Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na kaligad sa takna ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. Sa aton sini nga mga kabombo, formal na karon nga nagapalayag ang bombohanay sa Udto. Oktubre 11, tuig 2022 sa aton nga Christmas countdown. 75 días. 75 días na lang kag Pasko na. Live nga malang taong Bombo Hanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radyo Iloilo Sumbongman. Sa Bombo Radyo Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radyo Iloilo. Sarangman nga mabatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sang Bombo mobile app. Mangin updated karon sa madalagkuan kag mga nagapaunang mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon ini mo lang ganimang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalagkuan kag mga nagapaunang mga balita. Ang Kalye Real Hunasan sadto inisulo pa sa punong barangay nga nakasakop sang lugar or area or dalanon dinaiya sa may Kalye Realo, sa may Arroyo nga kung sa diin nakita dira mga kabombo ang litik patimaan sang pag-usmod sang duta sa ginapatindugan sang high-rise condominium. Sa iban pa nga mga balita, mga traffic enforcer nga ginareklamo sang pagpangilkil, imbestigaran sulo sa alkalde. Hatagan man sila kuno sang benepisyo sa pagpangdua-dua. Pero tikong tama na gidya ka garapal mga klase sang diskarte. Di nagakadapat naman siniguro nga hindi na lang niya pabalikon sa trabaho sini nila. Kaya nagapahigko lamang ini sa imahe karon sang city government. Dugang pa nga mga balita diri kag mga impormasyon pag dinumugay pagpangastigo sa isa iya ka dalaga sa plaza sang Kalinog. Istoryahan naton diri banwa kung ano na ang latest sina diri kay do kasubong nga proud pa ining mga nagpangastigo sa ila siniya nga ginaguramos kag ginatapungol. Sa dugang pa nga mga balita istoryahan manaton sa aton sining mga kabombo ang pag-ibig. Nagasaulog karon sa ila sining National Shelter Month. Naga-offer sang pamaagi agod nga makaangkon sang kaugalingon sining nga balay ang mga minimum wage earners. Sa pihak nga bahin na banwadugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita manog retire nga empleyado sang Department of Public Works and Highways Iloilo City District Engineering Office gindakop sa isa ka buy-bust operation. Ang buy-bust operation sagwa lamang sang opisina Sabado sining adlaw. Ginimo karon niya sang empleyado sa Iloilo City District Engineering Office nga landmark o kon place of transaction ang Iloilo City District Engineering Office sa pagbaligya sa illegal nga droga. Tiway opisina nga ara to sa yaman, may overtime sila. Ibalontang dugang sini nga impormasyon karon. Ang problema pag isradre ang ginakabalakan ta. Kay tiba si Blacon dira man mismo sa sulod sa opisina gabaligya parisang illegal nga droga sa mga kaupod nga empleyado. Dugang pa nga mga balita, Estancia Massacre Update.
ginambal ni Bumbutsam kagapon sa aton sinima kabumbodo ginlabo sa bato. Kunti ang NBI hindi lang niya basta-basta makahatag sang affidavit sang pamilya sa mga biktima, partikularmente sa pamilya Fernandez kag pamilya Bosque, kay may protokol nga ginasunod ang National Bureau of Investigation. Di kagapon no gani engineer no gani ambal Bumbutsam. Bantayin nyo blabuas, may protokol naman ang pulis. Why gid ko magsala? Pulis, may protokol man nga ginasunod sa pag-release sang natipon nga ebidensya. Protokol gin man ka pulis o kon protokol sa isa lang katawo. Kaya nga ton sining impormasyon banwa, may nagamanipular dira karon sa instansya PNP kag subungman sa Special Investigation Task Group. May nagamanipular kag may tawo nga kon sa diin daw amo karon iyang nagamando. Sino ining tawo nga ni? Nga ambal sang kilala ko from Special Investigation Task Group, ihatag namon sa NBI ang affidavit ni Gibron. Pusa kami sa iya eh. Sino niyang ginatumod sini nila? Amo ni madalagkuha ng mga balita, issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad diri sa Bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Sa aton sining mga kabumbo do malaktawan subong ang ungka flyover kagang aganan flyover ba? Sa aton sining mga kabumbo anyway, ginapakadtuan tani subong sa aton sining mga kopda mga bombo reporters. Ginapa-check na tonto kung may nagatrabaho bla sa ungka flyover kag subong man sa ganan flyover. Kung siling ko lingko kung why na tao sa ungka flyover, paganan ka mo kay base tutos lang obra kay ti isam lang ni ka kontraktor mo. Sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo. Ang aton mala sinadriya banwa kay ti malasa na siling ko na gani malawig na sa malawig na ngation. Sa malawig na ngation nakatugan na isang perwisyo. Ti dugangan pagid karon nga ang proyekto nagatuga pagid iya sang naguluwa ang depekto nangin problemado. Ti dapat mayara sang sense of urgency sini ang Department of Public Works and Highways kag sumungman ang International Builders Corporation. Sa aton siniya nga mga kabumbo. Tiamoning dapat sining atagan sining kigo nga pagtamod karon. Istorya naton dugang nga mga balita kaga impormasyon detalye sini sa pagpanumbalik sa Bombohanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Agi sa pag-istorya, paghatag sang suporta kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matedetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 4512. Nagapangita kabalaas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ng bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata. Tanghali Pilipinas, sa numang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 11, 2029 sa Christmas Countdown. 75 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita.
Sa ating ulat panahon ang bagyong Maymay, lalo pang bumagal habang papalapit sa Aurora. Mga pagulan posibleng maramdaman simula mamaya dahil sa outer rain band ng bagyo. Samantala naman, Department of Energy inaming ayaw ipilit ang apila na magkaroon pa rin ng kapangyarihang suspendhin ang excise tax dito po naman sa produkto ng gasolina. Ang SIM registration law, isang panalo laban sa mga text scammer ayon yan sa ilang senador. Samantala naman, mahigit 20 milyong mga national ID na ang naiprenta daw habang mahigit 16 milyon na rin ang na-deliver. Pinaniniwalaang na biktima naman ng food poisoning sa Masbate, umakyat na sa 20 ang coastal waters naman sa isang bayan doon na nanatiling positibo sa red tide toxins. Sa sports balita naman, ang Philadelphia Sixers na itala ang ikatlong panalo sa preseason games kontra sa Cleveland Cavaliers kanina. Mamaya sa ating entertainment year, si Angelica Panganiban pagbati ang natanggap sa mga fans at malalapit na kaibigan dahil siya ay engaged na. Ang Filipina actress naman na si Dali De Leon tatanggap ng award sa 10th Middleburg Film Festival. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo kay Star Nation, kunin muna natin ang lagay ng panahon na ito nagbabadya naman na bagyong si Maymay. Bombo Weather Update. Madako muna tayo sa Bombo Radio Weather Center. Nasa na kaya ngayon ang nagbabanta na bagong bagyo? May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Patuloy na nagbabanta ang bagyong Maymay na ngayon ay nananatili sa loob ng Philippine Area of Responsibility at yan ay maliban pa doon sa isa pang bagyo na ating binabantayan. Sa mga oras na ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay tinutugay-gaya natin yung movement nito dahil posibleng mamayang gabi ay maramdaman na unti-unti yung kanyang epekto. Ipinapakita natin sa pamamagitan ng satellite data at ng ating inilagay na indicators ang lokasyon nitong bagyong Maymay. So ang bagyong ito ay patuloy ang paglapit dyan sa may area ng Aurora habang yung isa pang bagyo na nasa bahagi naman ng Pacific Ocean ay nandun pa sa labas ng borderline ng Philippine territory. At huling namataan ang sentro ng bagyong ito sa layong 285 kilometro. Yan ay sa silangan ng kasiguran sa probinsya ng Aurora. At yung kanyang movement ay nagpapatuloy naman sa west-southwestward direction. At ito ay mas bumagal pa kumpara doon sa 10 kilometers na pag-usad kaninang umaga. So inaantabayan na natin dahil kung ito ay babagal, mas tatagal ang kanyang pananatili sa karagatan ng ating bansa. At ito ay maghuhudyat ng posibilidad ng pag-ibayo ng kanyang lakas. Sa ngayon kasi ay isa itong tropical depression, isang mahinang bagyo. Ganun pa man, posible yan magdulot ng mga pagbaha at paghuhunan lupa. Ang taglay na lakas nitong bagyong Maymay ay 45 kilometers per hour near the center. Ibig sabihin, yung pinakang gitna ng bagyo ay may taglay nga na lakas na 45 kilometro kada oras maliban dun sa kanyang pagbugso ng hangin. Yung pagbugso naman ng hangin ito ay umaabot sa 55 kilometers per hour. At yan ay dahil siya ay tropical depression. So, ang pagkakaroon ng lakas na 45 to 55 kilometers per hour ay nagbubunsod naman ng pagtataas ng signal number 1. So titignan natin, ito yung mga lugar na nasa signal number 1 at yung binabanggit natin na mga apektado at posible pang makaranas ng mga pag-ulan ay yung Isabela, yung Quirino, Nueva Vizcaya, ganun din. Yung probinsya ng Aurora, Nueva Ecija at extreme portion ng northern section ng lalawigan ng Quezon, pati yung General Nakar, Infanta at pati na yung Pulilio Island na unang tinamaan ng napakalakas na bagyo at unti-unti pa lamang nakaka-recover sa mga panahong ito. Pakita naman natin mga kabombo yung kanyang tracking. So dito sa tracking ng naturang sama ng panahon ay mapapansin na pababa ang kanyang direksyon, yung kanyang pag-usad. So nangangahulugan na
ang kanyang pagtama ay mararamdaman din hanggang sa mga karatig na itong lugar na saklaw ng area of uncertainty. Kasama na ang Metro Manila at mga kalapit na probinsya, yung Bulacan, yung Southern Tagalog region, makakaranas din ng mga pag-ulan dahil nga dito sa bahagyang pagbaba ng kanyang direksyon ng bagyong Maymay. Naasahan magpapatuloy yan sa susunod na 24 na oras. May mga lugar na nagsasabi yung mga residente, wala pang indikasyon o palatandaan ng epekto nitong bagyo na ito. Pero syempre, ang signal number 1 ay lead ng babala ng PAG-ASA o Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration dahil ang lead time para sa isang uri ng bagyong ganito ay 36 hours. Pagka itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1, maghihintay ka ng 36 hours bago talagang maramdaman yung pinakang hagupit ng naturan sama ng panahon. So titingnan natin at babantayan sa mga susunod pang oras ang epekto ng bagyong Maymay. Bombo Elmar? Bombo Dennis, I'm just curious kung meron pang weather system sa itaas ng bagyong si Maymay na kaya unti-unti siyang bumababa. Dahil nung panahon ng Karding ay nasa dulong bahagi siya ng Luzon. Pero mayat-mayat pagkalipas ng araw, pababa siya ng pababa. Bombo Dennis, how's that? Yeah. Meron tayong nakikita dito sa itaas na parte, yung higher portion ng ating Himawari data ay naka-locate naman dyan ang isang ridge ng high pressure area. At meron ding tinatawag tayo na shear line. Ito naman yung nagbubunsod para huwag makapenetrate dun. Itong bagyo na si Maymay. So, nakaharang yung shear line at yung ridge ng high pressure area. So, pabantayan natin dahil talagang, kumbaga, 90% na posibleng mangyari ay maglalandfall talaga ito, Bombo Elmar. At yan yung dapat nating paghandaan sa mga susunod na oras dahil bukas ng hapon o kaya gabi ay maaaring tumama o maglandfall ang bagyong ito dyan sa may bahagi ng Quezon o kaya ay sa lalawigan ng Aurora, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, hindi na raw igigit pa ng Department of Energy ang apela nito na magkaroon ng kapangyarihang suspindihin ang excise tax sa gasolina. Ayon kay Director Rino Abad ng All Industry Management Bureau, ang naging desisyon ng Department of Finance na sila lang ang magsasalita at magdesisyon sa lahat ng usapin ng finance matter gaya ng taxation. Aniya, hindi muna sila nag-insist dito o nagigit dahil sa naging pulisiya na ito ng kanilang kagawaran. Kung malala, noong Oktubre ng nakalipas na taon, humiling nga ang Department of Energy sa Kongreso ng autoridad na suspindihin itong controversial na excise tax sa mga produktong petrolyo dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa panahong iyon. Pero sinabi naman ni Energy Secretary Alfonso Cusi noong panahon na iyon, tinatalakay nila sa Department of Finance ang posibilidad na suspindihin ang excise tax pansamantala dahil sa kailangan nito ang bagong batas. Noong Hulyo naman ng taong ito ay naghain din sina Senator Grace Poe at Senator Aquilino Coco Pimentel III ng mga panukalang batas na naglalayong suspindihin sana ang buwis sa gasolina. Sinabi naman itong si Abad na ang Department of Energy ay mayroong limitadong mga option para mabawasan ang presyo ng gasolina. Ayon sa kanya, yung mga available na option para makontrol ang presyo ng petrolyo ay sa pamamagitan ng mga cost component nito tulad ng import cost na 60%, yung buwis ay 20%, yung oil company take ay 17% at yung tinatawag na biofuel ay 3 hanggang 4 namang porsyento. At sa dagdag pang balita, inihayag naman ni Senate Majority Leader Joel Villanueva na panalo laban sa mga text commerce ang pagiging ganap na batas ng SIM registration. Sinabi rito na hindi lang ito tagumpay ng administrasyon kung kaya ay pinasalamatan niya si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. at mga kasamahan nito sa Senado at sa Kamara sa agarang pagpapasa ng batas dahil sa political will para maisulong ito. Ito ay patunay anya ng kanilang commitment sa pagsusulong ng mga reforma sa bansa. Samantala, inihayag naman ni Senator Ramon Bong Revilla Jr. na inaasahan nilang maririsolba ng bagong batas ang dumaraming krimen gamit ang mga subscriber identity module. Una na ring umapila si Revilla sa National Telecommunications Commission na maging aktibo sa pagresolba sa mga text scam at phishing. Ang SIM registration law ay ang unang batas na napirmahan sa ilalim yan ng administrasyon ng Pangulong Marcos.
Samantala sa kaugnay pa ring balita, yung pagrehistro pala sa lahat ng mga SIM cards ay kinakailangan pa rin ng mahabang panahon. Bakit kaya? May mga detalye pa si Bombo Gerald Ulipa. Bombo Elmar, Bombo Jane, aminado itong Department of Information and Communications Technology na magiging pahirapan pa rin talaga itong pagrehistro sa lahat ng subscriber identity module o itong SIM card sa buong Pilipinas. Ayon nga kay Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy, hindi raw mabilis itong registration dahil kailangan pang i-verify itong mga SIM card kung tunay o hindi. Isa na ring hamon dito yung sobrang dami ng mga SIM card na kailangang iparehistro. Dahil dito nagpanukala na nga ang Department of Information and Communications Technology na ang mga telcos na raw sana itong gagawa ng paraan para mairehistro ang mga SIM card. Kabilang na rito ang pagpapadala ng mensahe sa mga subscribers kalakip. Itong mga instruction kung paano nila irehistro yung kanilang SIM card. Sa panukala rin ni Secretary Uya, kapag nagrehistro ang mga subscriber ay mainam na i-require ang pagdalagay dito ng larawan at kanilang mga valid identification cards, kaya ng lisensya at mga government issued ID. Pakinggan natin si Department of Information and Communications Technology Secretary Ivan John Uy. Ang primary responsibility po ay nasa NTC po ng IRR at magkakaroon ng consultation with all the stakeholders upang mapaggawa na mabuti. Actually may mga draft na ho na IRR. Kahapon nga, Bombo Elmar, Bombo J, nang aminin din ni Secretary Ivan John Uy na malaking hamon itong registration ng mga prepaid SIM card o itong mga SIM card na hindi sakop ng mobile plan kumpara dito sa mga postpaid SIM cards. Ang mga postpaid plan kasi ay madali lamang matunton dahil ang mga ito ay nairehistro na kapag kukuha ng mobile plan ang isang subscriber. Kahapon, nang pirmahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para maging ganap na batas ang measure para i-require itong pagre-rehistro ng lahat ng SIM card users sa buong bansa dito pa rin sa public telecommunication entities o yung tinatawag na PTEs. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulit para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Humiling naman si House Speaker Martin Romualdez sa mga Pilipino ng kaunti pang pasensya kaugnay sa pagpalo ng inflation rate sa 6.9% noong buwan ng Setyembre. Ayon pa kay Romualdez, tinutugunan ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang isyu ng inflation. Iginit pa nito na ang pagtaas ng inflation ay bunsod karamihan ng external factors, gaya yan ng pagtaas ng dolyar kontra piso, pagsipa sa presyo ng krudo sa world market at disruption sa supply chain dahil na rin si COVID-19 pandemic at Russia-Ukraine crisis. Tiniyak naman nito na may hakbang na ginawang pamalaan upang maibsan ang epekto nito sa presyo ng bilihin at serbisyo. Hindi umano papayag si Pangulong Marcos na may madagdag sa bilang ng mga mahihirap na Pilipino. Magugunitang kamakailan lamang ng ilabas ng Philippine Statistics Authority na pumalo sa 6.9% ang inflation rate noong buwan ng Setyembre. Pinakamataas ito sa nakalipas na 4 na taon. Samantala naman, tiniyak ni Vice President at Department of Education Secretary Sara Duterte Carpio na prioridad pa rin ang kapakanan ng mga teachers kasabay ng pagpapabuti pa ng kalidad ng edukasyon sa kanyang administrasyon. Ngayon naprubahan na ng Department of Budget and Management ang hiling ng Department of Education na lumikha ng 5,000 karagdagang posisyon para sa non-teaching personnel sa susunod na taon. Maging benepisyaryo nito ang mga naturang personahe na magsilbing administrative officers na itatalaga sa Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Region 9, Region 12 at Region 13. Tiniyak din niya na matatanggap ng mga teachers ang huling tranche ng salary increase alinsunod na rin sa Republic Act 11466. Aniya sa liderato raw ng Pangulong Marcos, titiyakin nilang may papalabas ang buong potensyal ng mga Pilipino sa kanilang kontribusyon sa tulong ng proteksyon at pagsusulong ng karapatan sa edukasyon. Sa dagdag pang balita, iba pang mga drivers problemado rin sa panibagong dagdag presyo ng petrolyo sa bansa. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez.
Bombo Elmar at Bombo Jane, umaaray yung mga public and private transportation drivers matapos nga na magpatupad ng panibagong dagdag presyo ang ilang mga oil companies sa gasolina, kerosene at diesel sa bansa. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga namamasada, gayon din sa mga private transportation drivers, hindi nila maitanggi na parte na ng kalbaryo nila ang pagtaas ng krudo bilang mga araw-araw bumabiyahe. Dagdag pa, iba't ibang diskarte ang kanilang ginagawa para umano'y makatipid sa krudo. Ayon kay Mang Marvin, isang tricycle driver, isang kahig isang tukaraw sila ngayon matapos na magpatupad ng aumento sa petrolyo sa bansa. Sa ngayon, naabot na raw ng 300 maghapon ang kanyang pinapagas, pero Bombo Elmar, nakadepende pa raw ito sa layo ng kanyang hinahatid. Kaya minsan lumalagpas sa 300 ang kanyang nagagastos kada siya ay pumapasada. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Mang Marvin, isang tricycle driver. Masyadong mataas yung price kasi malakas din yung minsan yung tricycle na ng krudo. Kung unleaded po, maghapon po 300 eh. Hindi ka naman po pwedeng sabi magtipid kasi kailangan mo rin magpagas talaga kasi pabiyahe ka eh. Kung ayun na lang, kung yung babataas yung presyo, alam mo tayo magagawa. Samantala, Bombo Elmar, sa payag naman ni Mang Roger Hordanis, ang company driver, sa kabila ng sunod-sunod na pagtaas ng krudo sa bansa at panibagong oil price hike ngayong araw, malaking epekto daw ito sa buhay natin. Kasabay daw ng pagtaas ng krudo sa bansa ay ang pagtaas din daw ng bilihin sa merkado, kaya lahat daw ng tao ay apektado rito sa major hike ng petrolyo. Pakinggan pa natin si Mang Roger Hordan, isang company driver sa panayam pa rin ng Bombo Radyo. Din yan, malaking epekto din yan sa sa mga tulad natin. Lahat naman talaga apektado. Lalo na ngayon, di ba ang mahal ang bilihin? Isa yun sa isa sa ng pagtaas ng krudo. Apektado lahat. Kaya mahirap. Yung kumpanya din, siyempre apektado din yan eh. Kaya pag tumaas ang krudo, apektado tayong lahat. Ngayon, 700 lang. Ganon din naman dati. Kailangan mga 10 litro kasi pag-iikot sa buong yun ang magagastos. Yan ang bahagi ng payag Bombo Elmar ni Mang Roger Hordan, isang company driver. Una rito, kaninang alas 6 at alas 8 kaninang umaga, ang ilang mga oil companies ay nagsimula na nga magtaas ng presyo ng petrolyo. Samantala naman ang ilang oil companies, Bombo Elmar, sa bansa ay wala pang anunsyo kaugnay sa pagtaas ng krudo. Kaya pwede pang humabol ang iba na magpagas ngayong araw. Itong aumento na to, Bombo Elmar, ay pinatupad matapos ang 2 linggong rollback sa gasolina at 5 araw sa diesel at kerosene. Sa gasolina ay may aumento ng 1.20 pesos kada litro, samantala naman sa diesel may pagtaas na 6.85 pesos, sa kerosene ay 3.50 pesos kada litro. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, inuulat po ng Philippine Statistics Authority na nasa 16.7 milyon na ng mga national ID cards ang na-deliver. Nasa 21 million national ID card naman ang na-imprenta na. Sinabi ng Philippine Statistics Authority Officer in Charge at Deputy National Statistician Fred Soliesta, malapit na mag-issue ang Philippine Statistics ng mga digital na kopya na nakaprint na sa PDF form upang magamit ng mga mamamayan ang kanilang mga credentials. Malapit na rin nilang ilunsad ang isang na-download na mobile na bersyon ng national ID sa katapusan ng taon o sa unang quarter ng taong 2023. Aniya, yung mga na-print o na-download na national ID ay tuturing na balido. Dinagdag pa niya na ito ay dinisenyo upang maging kasing secure na mga physical card. Sa ngayon, 73.8 milyong Pilipino na ang nakakompleto ng step registration o ang biometric details collection. Sinabi pa ng opisyal na rin daw ng kanilang ahensya makapagpalabas ng 50 milyong national ID bago matapos ang taong 2022 at may pamahagi naman ang 92 milyon na mga ID credentials sa kalagitnaan ng taong 2023. Samantala, ang PNP handa rin daw magbigay ng seguridad sa mga journalist na merong banta sa kanilang buhay. May follow-up dito si Bombo Marlene Padiernos.
Tama ka dyan, Bombo Elmar, Bombo Jane. Nagpahayag ng kahandaan na magpaabot ng seguridad sa lahat ng mga mamamahayag sa bansa ang Philippine National Police. Sa gitna ito ng nagpapatuloy pa rin na investigasyon ng pulisya sa pamamaslang sa veteranong mamamahayag na si Percival Mabasa o mas kilala bilang Percy Lapid. Sa isang pahayag ay sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. na ang kagustuhan niyang makipagdialogo sa mga miyembro ng media upang malaman kung sino sa mga ito ang mayroong threat o banta sa buhay. Aniya, layunin nito na agad na makapagbigay ng tiyak na seguridad at kaligtasan sa mga mamamahayag at gayon din ang agarang aksyon o investigasyon sa sinumang mga personalidad na kanilang nakabangga nang dahil sa kanilang pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Kasabay nito ay hinimok din ni Azorin ang lahat ng media personnel na huwag mag-alinlangan at agad na dumulog sa kanilang tanggapan o sa lahat ng pulisya sa oras na makaramdam ang mga ito ng banta sa kanilang buhay. Kaugnay niya, napakinggan natin yung bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Maganda nga sana kung tayo magkausap-usap para nang sa ganun ay malaman po natin yung threat level po ng bawat mga media personalities po natin. Ang pakiusap lamang po natin sa ating mga media personnel, sana po pag nararamdaman po ninyo na medyo nanganganib o nangangamba na po ang inyong buhay dahil dala nga po ng pagtupad ninyo sa inyong mga trabaho, huwag na po nating antayin na antayin pa natin yung nangyari po kay Sir Percy, but rather it would be better siguro kung impormahan niyo po kami so that we can provide you security. Kung may mga suspect po kayo na napaghihinalaan, at least makita po natin kagad or maimbestigahan po natin. At kung kinakailangan na magkaroon din po kayo ng security, then we will provide one for you. Ang bahagi ng pahayag ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Jane, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pagkalap ng impormasyon at dagdag na ebidensya ng buong hanay ng pulisya para sa investigasyon nito sa kaso ni Lapid. Kung maalala, itinaas na rin sa 6.5 million pesos ang halaga ng reward money para sa makakapagturo o makapagbigay ng pagkakakinanlan ng person of interest at tinukoy ng pulis na siyang pinaniniwalaan na gunman ng nasabing biktima. Kasabay nito ay naglabas na rin ng bago at mas malinaw na larawan ang National Capital Region Police Office ng nasabing suspect. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-ulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa Kamara naman, inaasahan daw na magkaroon na rin ng panukalang batas at maipasa yung matulungan ng husto yung nasa agricultural fisheries sector. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Annalise Soberano. Kumpiyansa si Agri Party List Representative Wilbert Lee na suportahan ng mga kapwa niyang mambabatas ang ipinapanukala nitong pagkakaloob ng pensyon para sa mga magsasaka at mangingisda, oras na sila ay tumigil sa pagtatanim at pangingisda. Batay sa panukalang House Bill number 2420, ang Agriculture Pension Act bubuo ng isang Farmers
and Fisher-Folk Social Security and Pension Program. Sa explanatory ng nasabing panukala, kukunin ang pampondong pera sa nasabing pensyon sa 10% na annual tax collection sa importasyon ng iba't ibang agricultural products, savings ng National Treasury at paglalaan ng Department of Agriculture ng supplemental budget para dito na isasama naman sa taunang budget ng ahensya. Naniniwala si Representative Lee na ang nasabing panukala isang hakbang upang masuklian ang walang pagod na pagkayod ng mga magsasaka at mangingisda para maitaguyod ang kanilang pamilya at patuloy na buhayin ang local agriculture sector at ang buong ekonomiya ng bansa. Ayon pa kay Lee, ang mga magsasaka at mangingisda ang may pinakamataas na highest poverty rate at nasa 331 pesos lamang ang kanilang average daily wage o sahod. Samantala, naniniwala naman ang Trade Union Congress of the Philippines na malaking tulong sa job creation ang pagpapatayo ng mga railway system ng gobyerno at magtalaga ng mga agricultural hubs sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ayon kay TUCP General Secretary Mr. Luis Coral, hindi dapat nakasentro dito sa Luzon ang mga proyekto ng gobyerno, kundi palawakin ito sa mga malalaking syudad sa Visayas at Mindanao at maging sa mga countryside. Pakinggan natin ang pahayag ni TUCP Vice President at General Secretary Luis Coral sa panayam ng Bombo Radio. Of a railway system at yung mga agri-industrial hubs per region will generate jobs in the construction sector na may multiplier effect. In the medium term, pag yan ay naitayo na, that will actually lower the cost of doing business. So, ma-incentivize ang pagpasok ng mga investors, ma-democratize ang wealth creation. Yan si TUCP General Secretary Luis Coral sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, sa kapapasok lamang na balita, kinumpirma ng Chinese Ambassador to the Philippines, Wang Silian, sa kanyang pakipagharap sa mga senador na inilagay na rin nila ang Pilipinas sa blacklisted na mga bansa para naman sa pagtungo ng kanilang mga turista o tourist destination. Din pa rin daw sa controversial na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o mga POGO dito sa Pilipinas. Ito rin naman ay kinumpirma ni Senate President Miguel Zubiri matapos ang kanyang pagkikipagpulong pa rin sa naturang Chinese Ambassador to the Philippines. Samantala naman sa iba pang balita, pinaniniwalaang na biktima ng food poisoning sa Masbate o umakyat na sa 20. Alamin ang detalye sa report ng Bombo Radio Legazpi. Umakyat pa sa 20 ang pinaniniwalaang nabiktima ng paralytic shellfish poison sa bayan ng Milagros, Masbate. Sinasabing nakakain ang mga ito ng lamang dagat na kontaminado ng red tide toxins. Ayon kay BFAR Bicol spokesperson Noni Inulva sa panayam ng Bombo Radio Legazpi, nagtungo na sa lugar ang mga tauhan ng ahensya upang magkolekta ng sample ng tirang pagkain ng mga biktima upang maisailalim sa laboratory examination. Batay sa resulta ng unang test na ginawa sa shellfish meat samples, na-discovery na nasa 60.99 hanggang 129 micrograms ng saxitoxin ang nakita sa Milagros, na doble sa benchmark ng ahensya sa toxicity level. Kaugnay ito, nanawagan naman ang opisyal sa lokal na pamahalaan ng Milagros at mga barangay officials na paalalahanan ng mga nasa coastal communities na iwasan ang pagkolekta ng shellfish sa lugar upang maiwasan ang kaparehong insidente. Samantala, aminado naman si Inulva na sa nakalipas na mga dekada ay isa ang Bicol Region sa karaniwang maraming naapektuhan ng paralytic shellfish poison. Para talagang madala yung mga makukulit na patuloy na kumukuha ng shellfishes at nagbebenta despite ng ating red tide warning na itinaas dyan po sa coastal waters of Milagros in Masbate. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Romela Sakay nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Resulta ng mga NBA Games mula naman kay Bombo Alaysa Eclarinal.
Yes, Bombo Elmar, Bombo Jane, nagtala ng unang panalo ang Washington Wizards na nagtapos ng 9 na kalamangan laban sa Charlotte Hornets preseason games kanina sa score na 116-107. Nakapagpasok ng 14 points, 7 rebounds at 3 assists si Daniel Gafford para sa Wizards. Habang nasayang naman ang ipinuntos ni Terry Rozier na 24 points, 3 rebounds at 2 assists dahil hindi pa rin nila nakuha ang panalo. Ang panalo ng Wizards ay kahit hindi naglaro sa kanilang team si superstar na si Bradley Beal dahil siya ay naka-quarantine pa. Sa ibang game, binigo naman ng Philadelphia 76ers ang Cleveland Cavaliers sa kabuoang score na 113-97. Nakakuha ng 10 points, 5 rebounds at 4 assists si Shake Milton na naging dahilan para makuha nila ang ikatlong sunod na panalo. Dumiskarte naman ang Cleveland Cavaliers at si Jarrett Allen na nakakuha ng 19 points, 12 rebounds at 1 block, ngunit bokya pa rin sa ikalawang talo. Samantala, kaugnay pa rin ng NBA preseason games, wagi din ang Miami Heat sa ikatlong pagkakataon kontra sa katunggali nitong Houston Rockets sa score na 118-110. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kung sa India naging tradisyon nila na gawing Christmas tree ang saging, doon naman sa Amerika, taong 1950 at 1960 ginawang pang-decoration naman sa Christmas tree ang popcorn. Ang matamis at maalat na tradisyon ay naisip nila mula nung nauso ang outdoor Christmas trees. Layo nito ay upang may pagkain ang mga hayop. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 75 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! 12. Balik na diri sa pagpangalagad karon sa Bombo Hanay sa udto sa TYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kaga impormasyon. I-check naton ang mga balita with the Bombo Ria Mumblan. Diri kita mauna sa paghatag sa tulupangod sa sining nagluntad sining pagdinumugay sang tatlo sining ka mga babaye, mga dalaga ini sila. Sa aton sining mga kabombo, ginhiwat ang nasambit sini or natabo ang nasambit kapag ilinaway sa plaza mismo sang banwasang Kalinog. Kakon sa diin, isa ka babae ng ginpulihan sang duwa ka mga kababaynhan. Ang mga video clip nga nagalapta karon sa social media nga nagano na tumba na ining isa ka babayo, ginsumbag pa kag sa presensya sang duwa ka mga katapo sang pulis, tinindakan pa sang babaye ang nagaluko nga daan sining babaye man kag ginpulihan pa nila butong sang buhok. Sus Maria kagusip po, ano nang nagaklinabo subong sa aton sini mga kababayenhan. Kanamo man sa mga nagalanyan tao, pero ay giniya sang may nagpugong. Lakip na diri ang balita man ni Bombo Ria Mumblan, may kantanan karon sa sining programa sang pag-ibig, ining National Shelter Month. Sa mga balita, Bombo Ria sa report na please come in. Umpisahan ta sa dumugay sa Kalinog, Bombocham. Bangod sa inaway sa chat, ginkastigo sang duwa ka babae. Ang isa ka menor de edad sa Plaza San Kalinog, Iloilo. Ang biktima amo si alias Gigi, 17 anyos ini siya. Samtang ang mga suspect naman amo sanday alias Inday kag Nene nga lunsay 21 anyos. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Servet sa Kalinog Municipal Police Station, iya ginpahayag na may daan na nga hiligot-ano ng mga suspect kag ang biktima. Suno kay Servet, sa subong ang duwa ka mga suspect ang ayara sa kustodiya sang policeman sa Kalinog Municipal Police Station. Samtang ang biktima naman ang ginpapuli
sa ila balay. Sa subong, hinaulat sa mga otoridad ang desisyon sa biktima kung pasakaan sini isang kaso ang mga nagkastigo sa iya. Aribala, pamatian sa si Police Staff Sergeant May Cervez. Nag-ano sila, ma'am? Nag-irinaway sila sa plaza, ma'am. Sinong involved sini, ma'am? May duwa ka legal age nga involved kag ang victim minor. Ano ni ang ugat sang ilang ginawayan, ma'am? May mga based sa amon nga investigation, ma'am. May old grudges sila kay may mga chat-chat sila nga nag-inaway sila sa chat, ma'am. Sa subong, ma'am, ang involved, pila sila ni ang involved, ma'am? Duwa sila, ma'am. Duwa ka 21 years old nga na legal age. Nga mga babae. Okay, ma'am. Sa subong diin na ang nag-umpisa sang away, ma'am. Kag ang Diri sila subong, biktima. ma'am, sa ano, ma'am, diri ang duwa ka suspect diri subong na sa amon sa naka-hold diri subong sa police station. Kag ang victim ara sa ila, ma'am, ginahulat ko subong sila nga magbalik di kaupod iya nga ginikanan kay kung ano ila desisyon nga kung mag-file sila kaso. So, kumbaga, nag-overnight stay dira sila, ma'am, sa custody ninyo sa Kalinog Municipal Police Yes, Station. ma'am. Nakadetain sila diri, ma'am. Ang minor, ma'am. Minor to ang victim, ma'am. Mga how old, ma'am, ang minor? 17 years old, ma'am. Okay. Sige, ma'am. Ano na lang, ma'am, ang mensahe mo sa mga kabataan nga dito, gid bala pa mga public attention, nakaganyat sila sa public attention, ma'am. Yung ginapanugyan ko gid sa mga kabataan nga hindi gid sanda maghimo sang makalainan nga magka-problema sanda kag mag-atubang sanda sa kaso sa pirakadlaw kung iporsige gid ka victim ang nga ipailan sanda ka kaso. Nabatian si Police Staff Sergeant May Cervez wa Bombo Cham na nagpaatag man nga kung maluyag man istoryan sa sakto nga pamaagi nga hindi na lang bala mag-report kita sa pagkasigo sa isig katawo sa Bombo Cham. Sarang ni nga mapasakaan sang kaso sang biktima sang paglapas sa Republic Act 7610. Ang nagauyat sini kay minor di edad ti ang ang Women's and Protection Women's and Children's Protection Desk. Ang pamangkot sinadre ti kinanglan pabalahulaton sang kapulisan sang Kalinog nga magpasaka sang kaso kay kung makita naton do hindi naman siniguro insakto sa tubang do way ni pagrespetar ang duwa ka mga suspitsado sa pagpangastigo nga apisar ara na ang presensya sa tunsin makapulisan sinikaran niya pa ni Bumuriyaw aryo ginapungga na sang pulis na sila nga maglakat sinikaran pagid tiangay sila sila kay mga ang edad sini nila lunsay naman ni legal age pangkasuhan para magkalapriso niyo. Wala bala ka hadlok bumotsan nga ara na bala ang men in uniform ta wala gyapon nagunta meaning wala gid sa paminsaron nga insakto kay hindi gid ni magunta dok gabi gid kaki do nagblanko na ini nila nga mga kapaminsaron bobotam. Ang sarang nga makafile sang complaint offended party, parents or guardians nakabutang man diri gani officer, social worker, representative of a licensed child caring institution, officer, social worker sang DSWD, barangay chairman, or at least 3 concerned responsible citizen where the violation occurred. Ti duwa na to abi ka pulis. Pwede na to sila ka-file sa complaint kaya aras tubang nila sinakit pagining minor de edado. Tapos dugangan abi sang barangay kapitan. Kay kung hindi ni maliksyonan, mapadayon ini nga magaduging kag pinasundayag ni sang YT pulos nga pinamatasan ning mga sus Maria kagusip babayi pangkababa kung sa Tagalog pabla kababaeng tawo mo niyang ginapakita nila nga batasan nila tama kabayulinte. Roger that Bobotcham, no? Kay kag isa pa do sign man ng bullying Bobotcham, ay mumakan mo
menor de edad din pulian sang of legal age pa na mga kababainan si kalaluoy ta na to kay isa lang ta na tong isa ang sara kamo ya digtawad dalawa kamo ano man di ang paano ka man di balutan kay may ara kaya sidekick niya sa kilid mo ya Bombotsang. Magluwas lang ko, naka-training tani ning biktima sa judo di panghinaw, Sos Maria Kagusip, yawa-yawan sila guro, naka-training sa kay Maninoy Dante, judo di panghinaw ni Sos, manghinagos. Parway man nagbato, Sige. Sa tiyak nga bahin Bombotsang, giniwat sa buong bulan man, sa Oktubre, amo ang National Shelter Month. Sa naibaloan man, naging deklara ang bulan sa Oktubre sa idalom sang Proclamation number 662 bilang National Shelter Month kung saan kilala ang importansya sa pag-angkon sa panimalay sa kabugusan sa pagusbag sa pungsod sa social, economic, and spiritual well-being sa mga tao. Luwas dira, aktibo nga nagapartisipar kay suporta ang pag-ibig sa programa sa gobyerno nga ginatuyo magpadayon sa regular housing program kung saan ma-enjoy sa mga minimum wage earners ang low interest rate as low as 3% kung mag-avail sila sa nasambit na programa. May mga housing programs man sa mga above minimum wage earners nga yara sa 6.375% na interest at tatlo ka tuig nga repricing. Pamatiyan ta si Pag-ibig Fund, Bacolod Housing Business Center Department Manager 3, Wilmer Dirazan. Nga October 2022, we are celebrating National Shelter Month. No? That this is a celebration actually every year gina-celebrate din naton. And Pag-ibig Fund has lined up a lot of activities. No? Isa sinadara isang aton nga mga housing exhibits. May ara kita dara exhibit, no? May makita naton sa aton nga exhibit ang mga available nga mga acquired assets sa Pag-ibig Fund nga pwede naton makuha or ma-avail. No? May mga ara kita nga mga balay, house and lots, may mga lots man nga ginabaligya at very affordable price kag mahapos ang pagkuha, no? Mag-inquire lang kita. Small, mayroon makita diri sa Plazuela Uno, mayroon makita housing exhibits this coming Saturday. And aside from that, may mga technical sessions kita nag-conduct sa sininga Wednesday. Ang ining aton nga mga activities kung ang aton nga mga housing borrowers magbisita lang no sa aton nga mga branches or sa aton nga mga exhibits, dako gid ang tsansa nga makakuha sila or maka-avail sila sang very affordable nga mga acquired assets sang Pag-ibig Fund nga ginabaligya naton sa very reasonable nga prices. Importansya sir sa shelter month nga ginasuulog sa bangsang Pag-ibig Fund. Yes, amo na siya ang aton nga participation kag ang aton nga support no sa programa sa aton nga gobyerno, ang National Shelter Month nga very active nga participation sa Pag-ibig Fund no nga we are there, Pag-ibig Fund is there, ang aton nga regular nga housing program nagapadayon. In fact, mayra kita nga affordable housing program nga kung sa diin ang mga minimum wage earners maka-enjoy sang very low nga interest rate as low as 3%. Mayra makita regular nga housing program para naman iniya sa mga medyo dako-dako ang sweldo nga hindi sila qualified as a minimum wage earner, ara sa 6.375% ang interest no sa 3 years nga repricing. Si Wilmer Dirazan sa Pag-ibig Fund, Bacolod Housing Business Center Department Manager. Samtang sa data sa Statistics Office, Bombotsang, nakailuan nga may arasang 4.5 million Filipinos na wala ini sila sa mga puluyan o kung makabig natin ng mga homeless. Doon report man na may arasang 1.5 million ng mga pamilya ang pinakonsiderar nga mga informal sa National Housing Authority kag sa National Economic Development Authority. Bombotsang. All right. Ini si Bombo Ria Momblana para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo. Ria Momlan sa imo siniiyang follow-up report na ano ni gali na mahulog gali sa paglapas sa Republic Act 9262 ang ginhimo sang duwa sini ka mga legal age sa minor de edad sa aton sini karon niya nga mga kabumbo. Pwede gini sila mapriso. Sa aton sini matag palamati.
Ti ang makafile sang makapasaka diri sang kaso ang pamilya. Kag pwede man dito iya sa ginbasihan ta sa 7610 bla sa aton sini nga mga tagpalamati. Ang importante sinadri nga mapasakaan isang kaso ti sa pamilya ni sa minor de edad, kasuhin nyo na ning duwa ka mga legal aids niyo. Para nga hindi na magsagsag ang ilang sining batasan. Kag ginapanawagan man nato ng opisyales sang banwa iya sang Kalinog nga maghimo na sang mga nagakigo sining lihok. Kiti hindi kinaandan nga ang mga babae makita naton nga magdinumugay, magtinapungulay, kanamo pa sang tao nga naglantawo, daw kasubong nga ginhimo sininilay nga bulangan ang plaza sang Kalinog. Ti ginapunggan na ning isa ka babaeng naka-brown sige gyapon ang gusnit ya sa buhok sang minor de edad, sige man ang iya sining tapungol. May nagpuli pagid nga isa pagid iya ka babae nga as identified legal age sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na ni subong ang pinamatasan iya sang mga pamatanon. Way papagrespitar iya sa aton sin mga kapulisan. Way man na insultong duwa ka mga police officer nga nagresponde sa nasambit sini nga kinagamo. Ara naging sila sini nga presensya, sinikaran niya pang isa. Sus Maria, kagusip po. Igina-encourage naton ang pamilya sa nga biktima nga magpasaka gidiya sa nga kaso. Kasuhan nyo gid para nga may leksyon sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kung kaisa bala, may mga hitabo manabing ati gamay nga ba isay iya karon sa social media, mapinangangkat. Ano gusto mo, dumog? Kung sa mga babae, pabla engineer, kung sa mga lalaki naman yan, ano gusto mo, tapungulay kita itas plaza. Pero ti kabay pa nga hindi ka mo magpariho to sa natabo San Miguel nga nagbaisay tuod sa social media. Ang iya siniya nga inding natiruhan, may nagpangluthang. Nga naglabot kita ya sa punto kag nga ang mga pamatanon subong daway na iya sang iban sini nga nakita nga solusyon sa ila sini iya konflikto kunti ipagi sa bayulinti sini iya nga mga hilikoton sa aton sini nga mga kabumbo. Sa mga ginikanan man dira ti dapat sibaw-sibawon nyo man ninyo sini nga mga kabataan kay basi kon hindi na karon maayo sini iya ang ilaman sini nga ginaupdan or ang circle of friends sila basi naka-impluwensya man sa ila. Sa aton sini matag palamati kalaway sang ini nga view, no? Makita mo abi sa social media na nag-erdinaway bangod gid lamang iya sa pagbaisay sa social media, no? Ang impormasyon gani naton no ngin maisan pa sini nila lalaki. Kay makaluluoy man kita ya engineer nga mga lalaki kay siguro sa kakulangon tanabla. Muna nga tagtatlo ya kabayi nagainagaway sus Maria kagusip po. Ano ihan ang feeling sa isa ka lalaki nga ginagawan sang tatlo kabayi engineer, no? Nakagi ka na sina? Ako, way gid ko kagi sina Tatlo? Why? Ang nagay-nagaway sa akon niya, tag 30 bilog. No? Tag 25. No? Pinakanubo, 15. 15 ka mga chicks ginagaway sa akon, engineer. Kapin pa kong Domingo. Gadala ko isa ka balde nga bubod, gadalaga ng mga munga nga manok mo, galulupan, gasinampukanay.
Chicks gali iya nga manok ang nanamin ko. Ay, sus Maria ka Josepidia. Di na pa yuhom talaga mo prote. Hindi maayo sini nga ihimplo karon. No? Para sa mga masunod pag inaton sini nga generasyon nga ti. Hasta iya karon nga mga babaye, kaya mga babaye ang mga ang imahe nga daan sa mga kababaynhan naton nga mga mahinhin, no? Mga mahinhin, mapinalanggaon. Ang iban siniya gani iya nga mga lahi bla. Nagaka-amaze. Magluwas na nagaka-amaze, nagaka-mesmerize sa mga Ilongga. Kay magluwas nga ti basta Ilongga gwapa. Bisan nga pangakig na kuno yang Ilongga, malambing kuno yang gyapon sa ila sini nga pamatinaan mo. Ang mambal ko lang sa inyo. Sa una lang eh. Pero kung magdugay na, manyos ka liniment Owel kon. Sa karos kag karos kag sa hamras, sugid lang. Oras 51 minutos sa kaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining pagpanumalik ka banwa dugang nga mga balita kaga impormasyon diri sa Bombohanay sa udto. Istoryahan naton mga kabombo. Traffic enforcer nga ginareklamos pagpangilkil imbestigaran suno sang alkalde ipaagi gintanan sa proseso. Kag hatagan tamang kuno sang benepisyo sa pagpangduwa-duwa ining mga ginareklamo nga mga traffic enforcer. Lakip na sina diri pagbalik ta dugang pagin nga mga balita kag impormasyon i-check man naton sa Bombo Jomar Villa kay ang Kalye Real sadto suno sa punong barangay dira hunasan na dira. Ti ko madumduman pa sa nakaligad sini nga pagpalayag naton gindiscuss tani nga sandig man sa aton sini nga pagpanalawsaw. Technically ginakabig pa iyang arm of the sea ining area dira nga malapit sa Mulyilune, particularmente ining ginatindugan karon sang high-rise sa building nga nakitaan na iya sang pag-usmod dira sang dalan. Ti ko nag-usmod ng dalan but silingon nga ti hindi na iya makasarang ang duta sa kabugaton nga nagatungtong dira sa iya. May mga impormasyon man kita nga nabaton nga sige ang kutkot sa idalom kay man tuyo nga magpatindog sang underground parking space. Pero ang mga kontraktor sila dire, daw kasubong nga tikom ang bibig kag daw batyag sang flu. Flu panago, flu palagyo. Sa tagsa ka magpadulong ang Bombo News team agod nga magkuha sang ila sini nga statement. Do pariyo man sa kilala ko ba. Anyway, balik-balikan naton ini sa dili lamang madugay pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras 53 minutos sa kaligad sa takna alas 12. Nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss.
Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa Standard Time, 58 minutos na nakalikan sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpanglagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo, i-check nato ang linya ni Bombo Angel Tan. Inamay kantanan sa pagpahayag sa alkalde tuhoy sa mga ginareklamo sining traffic enforcer nga nagapangilkil. O madamo nakita sa nabaton siniyang mga reklamo diri banwa. No, tuhoy sa sining pagpangilkil sa mga traffic enforcer, pero hambal sa aton sining alkalde sinya ti imbestigarantay na sila kag magagi sa usto sining proseso. I-check tabi si Bombo Angel Tan. Bombo Angel sa report, please come in. Bombo Champ, ging pakigbato ni Mayor Jerry Treñas ang kinamatarong sa mga traffic aids batok sa mga alleged na mga complaint sa ila. Sa interview sa Bombo Radio kay Mayor Jerry Treñas, iyagi pahayag nga kung may mga reklamo, pwede ini idiretso sa iya opisina mga batok, reklamo nga batok sa mga traffic aids, Bombo Champ. Kagawiling gid ini siya magbaton kag mamati. Apang iyagin paatha nga hindi sila basta-basta makahimo desisyon base lamang sa aligasyon. Kaya
tawo man ini sila mga traffic aids Bombo Champ, kag may kinamatarong ini sila nga mag-agi sa due process bisan nga may yara mga pumuluyo nga iban Bombo Champ akig sa mga traffic aids kay syempre iban siguro Bombo Champ na paagyan man kag in terms sa pag-deputize sa mga traffic aids nga ni wala sang sabat nga formal letter kay Mayor Jerry Treñas halin sa Land Transportation Office kag sa Department of Interior and Local Government sang ginpadalaan ini sila sang sulat sang alkalde apang ginpakigbahin sini nga nagahimo na sang lihok kag nagmeeting na ang League of Cities kaupod ang Land Transportation Office kag ang Department of Interior and Local Government na hanungod sa pag-deputize sa mga traffic aids. Suno sa alkalde, so far ang direksyon sa ilaga na istoryahan amo ang pag-allow na sa pag-deputize sa mga traffic aids. With this kind of responsibility, Bombo Champ, kinanglan gid man sang mas maayo nga pamalakad kag pag-implement sang mga lahi sa alagyan. So pangako ni Mayor Jerry Treñas nga sa kada Friday may yara na seminar kag training sa mga traffic aids nga nagalayon nga i-remind ini sila sa mga lahi sa dalanon kag mga kinamatarong man sa mga motorista kag ila mismo boundaries sa pag-implement sang lahi Bombo Champ. Yari pamatian ang nanging payagman ni Mayor Jerry Treñas sang aton ma-interview. I was told that the League of Cities is working on it, and I think they've come to some agreements. But I can also report that the LTO was part of our seminar last Friday, no? Which we are going to do every Friday. Parang tanan ara, importante ara sila tanan. I think that is the direction. Of course, there is no reason why they should not. I know some people who are deputized. Some of them are even civilians. So I cannot see any reason why our traffic aids cannot be deputized. I can name a few, but I will not. If you have a complaint, give it to me. No, allege. We cannot make an allege. We cannot make a decision based on allegation. Bisan amo na ninyo ka kontra mga traffic aid, tatawag na sila. Di ba? Kuhaan mo ka sa trabaho o allegation lang. Give us black and white. Hindi taman pag-hearing do korte kidami, no? Pero kinalan may due process man. Ano gani silang sa konstitusyon na no person should be deprived of life, liberty, or property without due process of law that is provided for in the Bill of Rights. Ang aton mga traffic aids are doing also service to us, no? Anong tani kay may pronouncement to sa DILG, but Manila is continuing their own implementation, and so does other municipalities. Get out of Iloilo City and you will see that all the other municipalities are doing it. Bombo Champ, nabatian naton ang nanging payagman ni Mayor Jerry Treñas may kaangtanan sa pagambal sini nga kinanglan gid man anay nga maagyanay sa due process ang mga traffic aids bag-o iman ini sila husgahan sa mga tawo Bombo Champ. Alright, tawagin sang problema ti ang pamangkot nagsalida na bala, nagsugod na bala ang investigasyon sa mga nauna sini nga complaint batok sa mga ginaaligar nagapangilkil nga traffic enforcer? Ang base sa statement ni Mayor Jerry Treñas, Bombo Champ, handa man ini sila kung may madakpan gid man kag mapamatud-an base sa investigasyon nga nagatuod gid man ang aligasyon nga amoy na Bombo Champ ka malpractice ang ilaman bi nga pagserbisyo sa mga pumuluyo kag pag-ubra sang hindi maayo. Handa ini si Mayor Jerry Treñas nga i-terminate ang kung sino man ang pamatud-an Bombo Champ. Alright. Ini si Bombo Angel Pichillertan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Now, kung lang taon naton sa aton siniyang mga kabombo,
personally, why gid sa problema sa kon. Siguro amo man sa inyo sini iyang kaugalingon sining opinion kung hatagan sang kinamatarong or authority ang aton sini nga mga traffic enforcer nga mag pang kuha abi, no, pag confiscate sang driver's license. Kung responsible driver ikaw, why man lang ikaw iya sang ginatago nga illegal, rehistrado imo sining salakyan, may driver's license ikaw, kag kung mga makakomiter ikaw sa violasyon, no? As long as ini nga mga traffic enforcer agi man sa insakto sini iyang proseso. Just like abi sa pag mambal naton mamaster nila ang mga nagkalinain sini iyang traffic ordinances. Maintindihan nila kung may mga limitasyon bala ini sila sa pag-enforce sa traffic ordinances. Kay ti, kung maghambalik ang traffic ordinance, ti iyang man niya katungdanan sa pag-enforce ang aton sini nga mga traffic enforcer. Pero kung mag-national law na karon ang aton sini iyang pag-istoryahan sa aton sini iyang mga kabombo, ti iya na niya katungdanan sa Land Transportation Office. Pero ti dira karon iya nagaugat, no, ang debate sa kung ano gid man niya bala, kung sino gid man ang may kinamataro nga mag-confiscate sang ginatawag sini nga driver's license kung maka-committer sang violasyon. Now, ano nga klinabo abi sa karon nga bangod nga ginpahanugutan ang mga traffic enforcer nga mag-confiscate sang driver's license pinaagi sa mando ni Mayor Jerry Treñas, apisar nga mayara kita iya sang memorandum circular, reiterated memorandum circular from the Department of Interior and Local Government nga nagapahayag nga ang taga Land Transportation Office lang ay ila sinima enforcer among may kinamataro nga mag-confiscate man iya sang driver's license. Now, ang city government may ginapanguyatan man nga ti may kinamatarong sila ang mga enforcer, traffic enforcer, kung may magbayular sa ordinansa, ang sarang nga maka-confiscate karon sang driver's license. Kay kung hindi maka-confiscate sang driver's license, ang nagagwa sina diri banwa is that tando-tando sa bukid lamang niya ang mga traffic enforcer naton. Magluwas ka tando-tando sa bukid, daw kasubong iya nga mga salaguron lamang ini sila. Pero hindi man sa amo sina, kay nagadiliher man sila sa dalagan sa trapiko. Hindi ba? Sa aton sini nga mga kabombo. Now karon, bangod sini sa aton iya nga mga kuturan, dira na kag nagaabuso ang iban, hindi man tanan nga mga traffic enforcer. Dira na nagaabuso, no? Ang iban nga mga traffic enforcer. Nga instead, ipaitsindi sa ila kung ano ang ila sini iyang violasyon, ano ang proseso sa pagkuha or paggawad abi sa ila sini nga mga lisensya, pananglitan nga ini sila ang makakomiter sang violation sa aton sini nga traffic ordinances. Ang nagagwa karon, ang ginanamin ko nga pagpangabuso, no? Ngati nagalabot iya sa punto nga para nga hindi ka na mabudlayan, sandig pa iya sa mga previous nga reklamo para hindi ka na mabudlayan, suno sa tagreklamo, nagambal ko ng traffic enforcer para hindi ka na mabudlayan, hatagi na lang ako sa 500 pesos. Hindi ka na magkadto dito sa City Hall para nga magbayad pa, ako na lang ni bahala. Ang isa pagit sa mga concern naton sa aton sining mga kabombo is that nga kung dakpon ikaw sa isa ka traffic enforcer, kuhaon niyang imo sining driver's license, dapat may ibaylo ina siya nga temporary operator's permit.
Now, ang problema naman sinadiri, una bes, sa madumduman naton, hindi lang kita makapihogin kung bala may ara na subong sang temporary operator's permit nga papel or citation ticket something nga gina-record, ginaput into record dira ang mga violation, no? Kay kung mag-commit ikaw sang violation diri sa syudad sang Iloilo, kag kung maglabay ikaw sa mga national road kag may ma-committer ikaw nga violation naman, another problem naton is why gina-honor sa Land Transportation Office inang temporary operator's permit or citation ticket? Hindi ba? Isa pagid ka senaryo diri banwa. Kung kuhaw ng imo driver's license kag wala sang citation ticket or whatsoever, the moment nga magbiya ikaw sa lugar nga kung sa diin ikaw gindakop, ang pamangkot sina diri kag ang ginapaligban sa mga driver, ano ang imo sini nga estado? Oh? Ti siyempre, common sense will tell you nga driving without license kanay. Hindi ba? Kiti citation ticket na lamang ang imo sini nga ginauyatan mo. Oh. Ako mas pabor ako o kung ginapaboran ko sadto iyang proseso. No, kung madumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabumbo. For example, nakakomiter ikaw sang violation. Ordinance. No, traffic ordinance sa diri sa syudad sa Iloilo. Hatagan ka lang citation ticket. Tiyang iban sina kuno wala ginasapak, wala ginaamo sini, wala ginaamo sina. Ti sa kadamo-damo sa aton sini nga mga job hire, contractual employees naton nga hindi abi mag-assign kita sang isa, dua o tatlo pagkatawo. No? Nga collect sang datos sa mga pangalan sining mga naka-violate or naka-committer sang traffic violation, kag after 3 days nga hindi sininila mabayaran ang ila sining traffic violation, i-forward ini sa Land Transportation Office. Kag pag-forward sini sa Land Transportation Office sa aton sini nga mga kabombo, ti i-record man sang LTO nga si Juan de la Cruz nakakomiter sang obstruction. Sandig iya sa regulation ordinance amo sini. No? The moment inabanwa nga si Juan de la Cruz mag-renew sang iya sini iyang driver's license, no? Hindi siya anay pagpa-renewhon sang iya sini driver's license kung hindi iya masettle ang iya sini payment diri iya sa city government. Now, ang punto sinadira, ang iba nagapahapos kay hindi bayad or masako sa pagbayad. Total kay nakakomiter man sang violasyon ang driver, ihatag mo na lang siya ang burden sa ulihi nga kung magpa-renew sa sang iya sini nga salakyan or magpa-renew sa sang iya sini nga lisensya, hindi siya madali-dali nga makaparenew kay man may kinahanglan pa siya nga isettle sa aton sini nga mga kabumbo. Tindo amo man ang proseso sini sadto anay daw why man kita sa may nakitaan sini nga problema sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung gusto naton ngipon sa aton sini nga mga ordinansa, ipatuma naton sang insakto kag ginasugpunan ini sa mga pagsulundan para iya nga maobligar ang isa ka violator nga mag-comply sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kung balaan niya nga may mga violation sa aton sini matag palamati, eventually before siya nga magpa-renew sang iya sini nga driver's license or magpa-renew man sang iya sini nga registration, nagkakadapat
obligado, hindi nagakadapat kag obligado gid siya nga bayaran anay sa kung ano man ang nakumiter niya nga bayulasyon under sa regulation ordinance or traffic regulation ordinance ng syudad sa Iloilo. Ang authority, ang traffic enforcer nga magkuha sa driver's license nagalabot sa punto nga ginaabusaran. Isa man siguro sa pamaagi para nga hindi maabusaran ang amo sining otoridad, amo iya ang pag-professionalize sa aton sining mga traffic enforcer. What happened? What happened sa Traffic Academy? Abi ko gani nagsalida, nagsugod na ni. Ang pagka-professional sang isa iya ka traffic enforcer hindi ni naton makuha sa solo seminar lamang. Ang ibanti siguro pwede, pero may iban gid sinadriya ma traffic enforcer nga mag-aabuso sa aton sini nga mga kabumbo. Hindi man tanan, may iban. Pero kung ma-professionalize ini sila guro sa aton sini nga mga kabumbo, basi kung mahagan-mahagan until such time nga madula na ang mga kasubong sini nga practices sang pagpangilkil sa aton sini nga mga tagpalamati. Hindi man kamo magkabalaka kay ti may ginaduso man subong iya nga bill sa Congress or sa Senate rather, ining kay former Colonel Busita sang One Rider Party List nga kung sa diin sarang iya nga makasuhan ang mga traffic enforcer or kung sino man nga naga-dilihir sa paglagan sa trapiko kung sala kag wala na sang patugsiling ang pangdakop sininiya sa aton sini nga mga motorista. Iko na ko yun, ako magbae sa kung sino pa ang pwede kag sara nga makakuha sa nga driver's license. Kunin kaso por kaso nga makabayular gid man ihatag na lang imo siniya nga driver's license. Total naka-violate ikaw kag ginaako mo man nga may bayulasyon ikaw sa aton sini nga mga kabumbo. Kag kun wala ka malang iya sa nga nakomiter nga bayulasyon, why ka man sa nga problema sa aton sini nga mga kabumbo? O galing kiti malaway nga naga-resort iya sa diskartihanay nga para hindi ka na mabudlayan, ang balayran mo sa City Hall is 1,500, gain na lang ko 500 ako na lang bahala. Kas ang imo sini nga violation, obstruction, ti 300 ni. Ti kung may 150 ka na, kung may 100 ka, hindi ka na ito magbayad sa 300 sa City Hall, gain na lang ko na. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nagalaom kita nga may investigasyon gid man nga pati gayunon kay nagadata kag nagadamo na sa karon ang reklamo batok iya sa mga traffic enforcer nga nagapanggilkil. Sa mga traffic enforcer dira iya nga waay naga-engage sa kasubong sining aktibidades kag ang ila siniya trabaho lang. Nga makapanugid sa inyo sini nga mga superior. Kiti nagakahigkuan ang inyo siniya nga pangalan kag ang paglantaw sa inyo Kisyo ang traffic enforcer to iya sa kundiin nga distrito naka-assign among nagpangilkil ang pananawan iya sang tao sa inyo kung makita kamusta nga dalan niya ba wala na traffic naman ang kilkilo. Hindi man insakto, hindi taman pag-generalize ang tanan sini mga traffic enforcer kaya kalabanan sina diri sa ila mga responsable kag insakto man lang iya kag nagatungod man lang sa ila sa nga trabaho. Ugaling may pipila gidra iya nga ti ginaabusuhan ang ginahatag sa ila iya nga otoridad sa pag-implementar sa aton sini mga ordinansa kag magpangdakop sila sa mga violators or traffic violators. 20 minutos na kaligad sa takna sini nga launa sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa. Dugang nga mga balita kag impormasyon diris pala tuntunan na bombo hanay sa udto. Check naton si Bombo Jomar Villa ang Kalye Real hunasan panada kuno sadto.
Rason nga ti mahumok gid ang duta. Lakip na diri ang Estancia Massacre update. Ang pulis may mga protocol man kuno nga ginasunod kun nga hindi sila iya makahatag sa mga natipo nila nga ebidensya, at the same time mga results sa nga ginpatigayon nga tests sa pag-imbestigar sa pagpatay sa 3 ka mga mag-abyan dito sa may Villa Panian sa Banwasang Estancia. Sa aton sini nga mga kabumbot, mag-amo si Andre ang pananawan sini naton. Do hindi iya masulbar ni ang kaso karon sa pagpatay sa 3 ka mag-abyan sa Estancia, kag hindi naman iniiya panabat or hindi naman iya magapanabat ang mga tawo o ang tawo nga imbolbado o responsable sa paghimo sining krimen. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdom. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Ay sa uto, sa gyapon ko po ni mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Jomar Villa. Check nato na balita ni Bombo Jomar, ini may kantanan karon iya sa panaysayon dugang nga mga accounts sang mga tawo nga may ara sang ihibalo sa lugar dira sa may corner Arroyo, dira sa may Calle Real. Sa aton sini karon iya mga kamumbong ati ang punong barangay dira nagapahayag nga sadto hunasan na dira. Ikaw mangambag kang hunasan ti
lakip pa inisang Iloilo River sadto. Hambal ganin nato technically ang arm of the sea kabahin pa inisang Iloilo River inang area na dira sa may Arroyo. Rason nga ti nagluhob na dira kay hindi amo sina ka hugot or mambal naton mahumok dira iya ang duta nga hindi makasarang makahawid sa kung ano man nga mga matag-as ni kag matag-as ka building kung may ipatukod gin man dirabi. Check tabla si Bombo Jomar Villa. Jom sa report please kamin. Nakatigayod kita diri karon Bobotsam no nga naka-upload pamangkot binigit karon sa mga tumandok bala ko nati dra gid nagad ako sa may area sa downtown no kondra sabi sa may bahin sang barangay Yulo Arroyo kag sa mga kalapit dira karon nga barangay ay ni regarding karon no sa gina follow-up naton ang ining dalan dira kon nga ado amo na nakadasig no nga nag-usmod kung nasa diinti ang porson dira sa barangay o kon corner Yulo Arroyo kag Snart Street kung sila din nakitaan ni karon sa pag-usmod kag adra sa may mismo no kilid sa dalan nga sakop sa barangay Yulo Arroyo City proper nga mag-ulan ning hagin asphalt overlay dira sa may lugar. So nakatigayon kita diri karon na baka patigangot kay punong barangay Jose Huayang no Edganson City proper. Ang barangay Edganson City proper Bumbosam atubang lani no o kun separate ini sa dira sa may area kun sa diin atubang ini siya no sa sining gina-construct da karon nga condominium. So sa piyak yan sa side no sa piyak nga dalan amo niya sakop sang barangay Edganson City proper. Silo kay kap ngati may edad naman sa Bumbosam pero pagsik pa ang sa una kuno sa madugduman niya do mga year 1970s pa adra yang area ang kunasan kung sa diente ko magtaob naga saka pa ng tubig kung tubtob sa may Parasolitagay dapit Bumbosam paligid dito sa may Hall of Justice hasta dito ya sa may sakop pa ya sang Diembasa sa may lapit Bulusanbers nagahilira na da pakadto dito sa may punta pagdra sa may mulye nga site kay Subotis lanad na da dra ko sa una nagarangka nagadongka iya ang mga barko kag mga nagapangisda kay ti medyo mataas-taas na diya nga bahin no base karon sa sining nga panaysayon ti kun lang taon naton mga late na 1970s gin renovate no gintambakan sa balas pero way gin siminto amo na nga ti sigahapon kun nabalas ti kun nagtaob ka tubig tapos naga dos man sigahapon amo na nga nagaagi man dira masalakyan pero ti nagahinay-hinay kiti rough road mo hasta sa uli kati gin siminto dira yang area pero ang pagpati ni kapitan kati mahubok na dayang lugar kung sa ditigin tukod ining condominium Bumbosam sa iya sinikaron niya nga pagka baloman ngati ko ng taon tagani ngati malapit sa may baybay lapit dagat lapit sa may Iloilo River ang ining gintukod ri karon niya nga high rise building no kag adugang padre nga base man gani siya sining pagpangusisa ngati ang Iloilo City no sa Darayon bala no sa pinakatuig na malipas ginaluman ngati ang tubig dagat sa dumadangat pagani diri sa iton sini karon nga madalanon base dira kon sa pagluntaw man sang pila karon ka aton sini nga mangin alamon so mo na ang iya sini nga pagpayag diri kay pati sa kinati nakatry man dito lantaw sa area kag duging katibot nya ngati ligad si mana doon di pa namo kadako ang osmod kag ginlantaw ya kagina ang naglapad no kag tiyan mo nang pag-usmod gali ang yasin ni karon nga na kitaan iko kati tabla diri si Pudong Barangay Jose Huayang sang may interview diri sa Bombo Radio.
Okay, so siyempre, amo ginada gintampukan na nasasang balas kay tungod kay himo nga downtown area, rough road pa sa una mo. Tapos na develop kag tapos ang dress niya nga Chinese merchant sa una na nagalapos na ba ang paambot dra. So dragadog ka ang business sa una. So diriya tampok lang. So diriya bali ano na di sa una dungkaan pa na di? Hindi na dito lang dungkaan. Pero diriya just in case nga magtaob gani gasaka di tubig. Okay, galabot pa di. Amo na nga dire sulilo once nga magtaob gani ang tubig nga kun magbaha nga tabuan gid nga magtaob amo na nga gasaka hindi madali magkwan. Maagali kay tapin lang ang direng area medyo taas-taas. Medyo taas-taas. So ang malabot na katubig nga kun magtaob. Makwan gid siya level yan sa to. Mga ano nga tuig to kap? Ay, siyempre mga 1970s, mga kwan sa una. 70s pa to? Oo, 70s. Simento na di, pero siyempre isang una ya, mag-eskwela kami. Ang tubig dre sa una wala masyado gid ka kwan, ka baha. Sa ulihi lang na yung mga subong grabe nga pagbaha na gid kay barato na gid ang. So bangod niya ti naga-improve amo na nga dugin tambakan na diya mag ano na lang mag taas na lang kay ang tubig hindi na maglapaw. Oo. Din halin ka abidre sa may Isnard ano ilira gito astas di sa Bonifacio Drive gid na bala. Tapos may Dawn Baptist Church sa may Hall of Justice na. Hall of Justice? Kuan gid sa pagkanto sa Imbasa no. So galapot ang tubig sa una? Galapot sa una so ang tubig kung magtaob. Okay. So bisang ginbutangan na degin pataas na di away nagasulo tubig to pagtaob na. Ara gid yay. Ara gyapon. Grabe nagakwan gid ya. Nagakwan gid guro. Bugba kwan gid ya. Nagabundag gid guro to sa kabugat sa building. So mo nang imo sining observation dire. Oo. Ang dire sa may kilid kap sa may molye do lihilan na dayang ginbutangan ka drungkaan ta. Oo, mga 1970s ba andong 660s ang una kuan na drungkaan na da. Tamo ng karsada na iya tampok na mo kay ang ano sa unang drainage sa iya amo nang level pag sa karsada gina-elevate lang sang kuan sa ang semento na elevate lang. Sa imo la pagkalanta do mo umok giba na nga porsyon? Umok gid kay siyempre way back sa una tamo wala ginaalaw nga mga 7th floor na kaya matuno makwan lang iya. Sa imo manotice nga ang mga building dire sa may downtown do hindi man kita makataas kap no ang hanggang 7th floor lang man ginaalaw dire sa una hanggang 7th floor gid lang naalaw kita mo sa unang amoy pinakabataas sa una amigo ang boborito sa una mo na Sky City Tower. Oo, Sky City Tower amo siya. Ako sa ginakuan sa una ulihin na sibong grabe nagkamatamat na gid sa ka nagtaas ang kuan. Anong reaksyon mo kay barangay mo dire Las Topacio? At siyempre mo na gani agap ako nulmabay ko kulbaan man ko kay nakita ko sa Facebook mo. Siyempre nagkuan ko man kay galibot man ko concern man ko kay malay mo lakad daw kay kita mo sa BDRMC gani ginahambal man do na magmanga time comes sa Iloilo di basta malunod dapat amo na ang mga building nga Joms? Si punong barangay Wayang, tina-mention niya to nga ang Sky City, daw mo ning natandaan na naging patindog, ang muning pinakataas madri sa syudad, pero ang ining tukodon diri karon nga ining condo unit, ati masubra ni 30 ka panalgan, Bobotsam. Ito 33? Oo, amo nang mention ka na ni engineer Saton, ang ining high-rise condominium. Ati bisan siya man gani na ano man na kibot man nga do na kataas ipatukod ra kay ang area na sa una mahumok. Tapos tigala o man siya kasi may mga engineer man dira ko nagatikyar sang sining duta ning ati pagkatukuran dira. Akad kun ano kadalom may karon mga pilote nila pang lubong dira hasta ngati matungkad tong
ila sini karon nga bantangan kag ang makasiguro nga ti ang ining establishmento masigurado kag hindi nga makahatag pagid sang dugang nga huol sa ulihib lang ngati kung matukod na ang ining sambit karon nga establishmento diri Bombotsam. Kaya kung madumduman mo pa, Bombo Jomar, ang ungka flyover, amo man sang una na mo. Ginalauman naton nga insakto ng pag-construction na dira kay damo man sang engineer, may engineer sa DPWH Regional Office 6, may mga engineer man iya sang International Builders Corporation nga amo ang kontraktor. Ti ano ang resulta? Nahuman lang tapos nagtulokal ang iya sini nga dipikto, perwisyo ang problema nangin problemado mga pumuluyo. Ti tani this time tutukan na diri kung anong mga medyos posibles masolusyonan nga samtang temprano pa mahatagan na sa solusyon ining problema nga nag-usmo dirang duta. Kay kung hulaton ta pa nga magdako ini, definitely hindi na namagyan sang salakyan ti mayor paningadaan nga lagyan mo Jomaro? Yes. Amo gani no nga kung pwede tani nga ti dalian ang pagkayo sini. Kasi nag-commit man ang ining nasambit na karon nga kontraktor, ang ining developer nga ti kayuho nila, no? Pero wato bagid diri sa exact nga sa imo kung pitsa diri ko san nila po isahan ang kayo kay ti ang pinaka mga motorista to naghambal nga sa adlaw bala ti nagalabay dira sa lakyan although ati wa gid yan sa pag-usmod sini sa loblohop dito. Porque siman gapo no kasi ang kabugaton sa salakyan lang kasi nagalabay dito sa kilid ya. So may mga tendency kuno nga na-notice nila nagamat-amat pagidosmod. Kasi do mga past 2 weeks na nag-umpisa di pangigani kuno sa una tumambatagan mo nga nagidosmod dra gali Timothy gamat-amat na samtang nag-agid dra ang salakyan although ati way man gid labay dra sa may area kung sa may portion dra nga nagdosmod gid. Bombotsam no kad mo na nalauman nila kung basi madugayan pa basi kung may apektuhan lang ati mga ruta dira kung may mga traffic routing kad makos pa gid sa nga dugang man nga trapiko no diri sa may syudad sang Iloilo no kay tikay na mga past 8 ang nakalabay pagkikita dito liwat may pa sa may nag-start no kag ang mga tinawag ato sa sulod no kung makita ta pagkagayon sila dito sa ining pagplastar man sa ila materials sa may sulod ya no sa ila sini karon nga compound pero sabay sagwa waya sa matandog Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid da Bombo Jomar Villa sa imong sining follow-up report. Gusto man tani naton nga may mga high-rise building diri. Nga takita gid lamang kung ano ang pag-umwad, pagprogreso sang syudad sang Iloilo. Nagapakita lamang ati damo ang nag-invest nga mga investor, nagtukod sa mga negosyo nga mga negosyante. Pero hindi kung tani naton pag-isakripisyo ang safety sang kadamaan, sang pumuluyo. Hindi man naton isakripisyo sa aton sini nga mga kabombo ang aton sini iya nga mga dalanon. Kiti kung mag-istorya kita ya patukod sang proyekto, automatic isakripisyo nato ng isa ka lane sang aton sini nga dalanon pananglitan kung malapit dira ang konstruksyon. O galing basi kung wala na talupangdan sang aton sini nga mga opisyales nga nagakadapat gali kung may ara sang progress, may ara sang development, dapat gali balance kag sustainable ini. Balansyado bala
ngati kon maglabot kin man sa punto abing mapiktuhan ang convenience ang pumuluyo, hindi mapulong, hindi mapaiway, pero pasiguraduhon taman nga hindi maglawig. Pasiguraduhon taman iya nga hindi magantos ang pumuluyo. Ti karon sa amo sini nga sitwasyon sa pag-umpisa sa pagtukod sining high-rise building, dira man ka nag-umpisa ang perwisyo sa bahin iya sang mga motorista kag pumuluyo kay imbis nga 2 lanes na kunda tira tani, isa pa na da sa mga area nga kung sa diin during rush hour, grabe ang pagpugok sa dalagan sa trapiko, subong nang in 1 lane na lang ina. Ang halin iya sa city proper area padulong sa distrito sang Haro kag Lapas. Ti inconvenience na nga daan. Way taman na pangayo pananglitan abi mag lala ang sitwasyon kag mag usmod dako kag may magkalaburahog sila dira. Hindi man kita magpati nga natigayon lang ni nga makaplastar na dira ang nasambit sini nga konstruksyon kung wala nag-agi sa City Engineer's Office, hilabi pa sa Office of the Building Official. Para iya nga mapangsikyar ini. Aton man sinitingwaan nga sikyar ini nga mga opisina para nga mahibaluan taman kung bala nag-agi ini sa insakto sini nga proseso na husisa gin man dira bala. Kay kon magpatindog ikaw sang high-rise building sa mahumok sini nga duta, magaabot ang tsimpo nga mausmod gid ina iya banwa. Katulad na gilamang sa natabo sa Ungka flyover, kung si Congressman na Mike Coriseta pa, swampy area na da sang una, naturalmente nga mahumok na dirang duta. Pero kung lang tawon ni mong pila sa mga konstruksyon, hilabi pa iya sa bahin karon sa pagpatindog sa mga taytay, taytay na ginagani bumbutsam, nagatindog man hao. Kung istoryahan nato ng teknikalidad na hibaluan ini sang mga engineer sa kung ano ang mga nagakaigo dira iya, no? Nga mga patigayunon sini nila nga mga hilikoton para nga mapastabilize ang pagtindog sang isa iya ka high-rise building. Kag tani nalakip man ini sa pagpasigurado nga hindi man iya mapektuhan ang mayor nga dalan nga hindi man maglabot sa punto nga maistablisar iya sang mga engineer or private engineer sining kontrata or sang mga kontraktor or sinang kompanya nga makatindog sa gustong ila sini iya nga building dira, pero ginasakripisyo naman naton iya ang mayor nga dalan kay ubos na to naton pang kabkab. Ginkot-kuta naton si dalom, dugangan pa nga ti humok dira ang duta. Yang nagwa sina karon ginsalbar lang to nila para masigurado nga gatindog sa gustong ila sini iyang building, tapos ang aton nga dalan anytime nagahulat nga mag-usmod, makatugas ang halit karon iya sa pangkabilugan. Di dapat lantawon man ini sang aton nga mga opisyales. Amo man sina gani ginapanawagan naton nga in aid of legislation, basi may mabulig man diri si Konsehal Janiyang kay siya ang committee chairman on
infrastructure, engineering, hindi ba? Dapat magulag-ulag man ni si Councilor Johnny Yang kay karon. Isyuwa naman karon sang kadamaan si Attorney Sidfrey Cabaluna nga atribido. Hindi iya komitiba, pero doon naga-intervener siya. Kag dapat magulag man si Kagawad Johnny Yang para nga hindi siya ma-isyuan nga asta lamang sa sumba ang madalas ang utok ya. Kundi may ihibalo man sa gali, kag nagaulikid gid man sa gali. Sa pumuluyo. Oh? Pag-usisaon na to ng dugang siniya nga mga opisyal diri sa syudad sa Iloilo, mga opisina, kung anong sistema o anong plastada sinadaring high-rise building kanyo. Oh, sa ton sini nga mga kabombong. Oras, 46 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Standby, Bombo, Chari sumagpaw. Ang IPPO, suno sa IPPO Director, ang SITG, may protocol man nga ginasunod sa pag-release sang ginauyatan nila nga mga ebidensya kag affidavit. Rason nga hindi man sila basta-basta iya nga makahatag sa National Bureau of Investigation. Bombochari, sa report, please come in. Almost done na ini sa pag-gather sang information ang Special Investigation Task Group. Nagahulat na lang ini sila sang resulta sang Integrated Ballistic Information System ina ang suno sa pahayag ni Police Colonel Adrian Acollador, ang Provincial Director sang Iloilo Provincial Office, Bombochamp. So sa subong adlaw ang nga schedule para mag-file na sang cyber warrant ini may kaangtanan no sa pag-wala pag-sumiter ni Jevron Paruhinog sang iya nga consent o con waiver sa iya sini nga cellphone para ma-examine na sang Regional Anti-Cybercrime Unit. So tungod subong sa aton man nabalaan sang mga kabombo naton nga ang National Bureau of Investigation hindi basta-basta makahatag sang kopya sang mga judicial affidavits sang pamilya sang mga biktima, specifically ni JP Bosque kaga pamilya ni Floyd Fernandez sa SITG Palibosper. Ini tungod sa ila nga internal protocol no nga hindi sila basta-basta makahatag sang kung wala pa na file ang kaso. So, ang SITG, ginpamangkot naton paagi kay Police Colonel Acollador, SITG bala magahatag gilayon sang kopya sang mga dokumento kung maga-request ining NBI sa ila nga mangayo sang kopya, kag ini siya ang nagsabat nga lantawon nila sa SITG Palibosper kung ang mga inog-request sang NBI nga mga dokumento posible nila mahatag, then ihatag manila. Pero lantawon pa nila kung mahatagid manila kay may kanya-kanya ini sila Bombochamp nga procedure kaga policy nga ginasunod. So may ara ni sila protocol, may ara sila mga butang nga hindi nila ma-default, especially ang mga operational data sang kaso. So may mga limitasyon sa mga ginahatag nila nga impormasyon. So base no according sa iya ang may ara gid man sang duha ka suspect ining gin-identify si Paruhinog kung sa diin ang isa amo to na identify niya kag napangalanan kag ang isa amo to gin-describe lang paagi sa composite sketch. So sige pa ni ang pag-trace up nila sa mga persona nga gin-identify ni Jevron Paruhinog nga amo ang suno man kay Jevron Paruhinog, amo ang responsable sa pagpatay sa tatlo niya kaabyan nga si JP Bosque, Floyd Fernandez kag Mark Ibaw dito sa may barangay Villapanian sa Banwasang Estancia, Iloilo. Yari pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Adrian Acollador. Well, ongoing pa rin naman ang aton investigation. Kag hopefully ma-file na namon ito sa soonest possible time. Masiling ba sir nga kompleto na ang tanan nga nagather nga ebidensya sang SITG naton? Well, almost done naman na kami, but of course may ita pa kami ang official result ng integrated ballistic identification system natin. Yun na lang ang
ginahulat namon. No? But anyway, it could be naman kung andyan na. May specific date ba sir or estimated date nga maabot na ang results ng IBs? Wala pa kaming wala pa kaming specific no, but anyway kung later on pa naman yan mag-abot ini ito doon siya file sa supplemental no? Sir, regarding sa request ninyo nga makakuha sang kopya sang affidavits sang pamilya ni GP Bosque kag ni Fernandez, kumusta sir? May update na regarding sa request? So far wala pa kaming wala pa kaming update dyan kay as a matter of procedure hindi pa mahatag sa natin. Ang sa cellphone ni Paruhinog sir, kumusta ang cyber warrant? Naka-schedule na. Kay last week nag-coordinate ito ng ato nga investigators kag in-schedule na body file at will update na lang kung na-file na rin. Okay sir, klaruhon ko lang sir, sa October 11 na sir i-file ang cyber warrant? Yun ang in-schedule no ng judge, but tingnan natin. Sir, regarding no sa statement sang NBI nga hindi sila makahatag agad-agad sang kopya sang affidavits. Ang SITG ba sir, if mag-request ang NBI nga mangayo sang copy sang results and affidavits, mahatag man kamo gilayon sir? Well, tingnan natin kung mga request nila na is posible naman natin na mahatag. So why not? But tanawan natin may kanya-kanya kita procedure and policy. So may protocol man sir ang SITG palibosfer naton nga makahatag o kung hindi sila dali-dali makahatag sang kopya sang mga document sir? Yes, pareho man na din no kasi kung mga ayo kamo no, but we could not of course divulge kita kay kung mga part ng operational data yan sa kaso. So anyway, may mga man kita, mga limitations. Okay sir. Sir, regarding sa gin-identify, klaruhon ko lang sir, pila gani kabilog sir ang gin-identify ni Jevron Paruhinog nga suspect sir? May pinangalanan siya na I think dua ang na-identify niya. Kag may isa siya na nag-describe. So ang isa na-identify niya sa ngalan. Tapos ang isa nga nagpara identify niya. Kag ang gunman yun ang ginano pa natin na pero may cartographics kasi na-describe niya. Okay. Na sketch niya but sige pa man ang ato nga investigation. So later on kung magagawa ng ato nga mga result especially yan sa IPs natin. Sir, kumusta ang monitoring sa mga ginpang identify nga persona ni Jevron Paruhinog sir? Well, sige pa nga natin ina-trace up pa natin sila kung din pa ganyang possible about sila. Pero subong sir, diin ining mga persona? Yun nga, inaano nga natin, ina-trace up pa natin. Gina-trace up sir, so you mean gina-monitor sir? Ginapangita natin kung ara pa sila sa lugar. May mga information man kita, so ginabalidate pa natin. Sir, ang mensahe o kung pasalig sang SITG palibosfer nga masolbar ining kaso as soon as possible? Well, kung kamo nagana-file na naman ito, but lalo na rin kami dito sa SITG, no? Hinahimo man natin ng tanan mapadali mo. Of course, may mga bandang galing natin isa po na may mga kinakulat kita ng mga results ng mga examination. So, yan ang isa sa mga nagapano rin natin. Nag-hamper sa nga ito nga napagpadasig ng sining investigation. But rest assured na ang SIPP nagpangita-gitagi kung paano hindi mapabilis ng masaka ang kaso sa mga perpetrators. Nabati ang nangin pahayag diri ni Police Colonel Adrian Acolyador, ang Provincial Director sang Iloilo Police Provincial Office. So kung matandaan sang aton nga mga kabombo,
ang September 14 natabo atong krimen sa Barangay Villa Panian sa Banwasang Estancia, kaga subong ang petsa Oktubre 11 na. So tatlo na lang kaadlaw, masukat na isa ka bulan ang natabo nga krimen, kaga subong sa update sa aton sang SITG Palibosper, almost done naman sila sa pag-gather sang information, pero wala pa ni sila gihapon sang ginauyatan no nga affidavits o kon kopya sang mga gin-request nila nga dokumento sa NBI kay ti ang pamilya sang duha ka mga biktima nga si Floyd Fernandez kag si JP Bosque didto nagpasa sang affidavits nila sa NBI, kaga ini suno sa kay Acolyador man, kay Police Colonel Acolyador nga sige pa sa gihapon ang pag-trace up nila sa mga persona nga gin-identify si Nini Jebron Paruhinog nga among responsable sa pagluthang patay sa iya tatlo ka abyan at taliwas ini Bombo Champ sa nangin pahayag ni Police Senior Master Sergeant Francisco Lindero Jr. nga suno sa iya ang mga persona nga gin-identify ni Jebron Paruhinog are being closely monitored sang SITG. Ini baliskad sa ginhambal ni Police Colonel Acolyador nga gina-trace up o kung ginapangita pa nila kung diin ni ang mga whereabouts sang mga persona nga gin-identify ni Paruhino. Pero kung insakto pabinsaron mo, why gid sang insakto sa statement sang duwa? Bombotsare? Nga aman Bombotcham. Di ba lagi na-identify ang pangalan? Ang isa gina-identify ang pangalan. Mhm. Klaro, di ba lagi na-identify ang pangalan sang isa ka suspect? Ang isa may ara sang sketch. Mhm. Anong term yan sa sketch? Cartographic sketch. Facial composite. Composite sketch. Ang isa identify sa pangalan kag sa itsura, ang isa may facial composite. Ang nagtudlo lone survivor, makabig nga direct witness, tingin tudlo yan na. Gintudlo yan na, ginhatag yan na sa pulis. Kung nag-exister ining duwa ka tawo, ining duwa ka persona, kag sa 30 kabilog, masubra, ang nagabugo sa Special Investigation Task Group, tani ginoperate na ni nila, gindakop na ni nila. Pero kung balik-balikan ta pa jutay, way talang mahatagan gid iya sang importansya sadto ang duwa ka gin-identify ginakabig as person of interest gyapon. But silingon sa Estancia Massacre nga kaso, manug isa na kabulan, wala sa gyapon sang may na-establisar ang Special Investigation Task Group nga suspitsado lunsay person of interest lang. Ha? Sad to say, gina-identify na gani, ginhatag ng pangalan. Ang nagpara, ang gunman, was identified by Mr. Jebron Paruhinog himself. Direct witness, ara siya sang natabo, lone survivor siya. Hasta lang gidiya sa monitoring, hasta lang gidiya sa trace up, kung sa diin ang posible whereabouts, sining gintumod sang lone survivor, direct witness, may direct knowledge sa hitabo, ara sang natabo. Klase istoryato ni man. Di ba Bombotsare? Ikadua, cyber warrant nakaschedule na Oktubre 11. Buwas or kung saan da, tak-an ako sa cyber warrant. Ari lang isa ko kapunto. Example, ginbaybast karon ako, operatiba si Bombo Umel, ginbaybast ko. Sa pagbaybast niya sa akon, gusto pagid sang operatiba, mabalaan kung sinong katransaksyon niya. Right there in there. No? Right there in then. Sa salakyan man, sa kundi na ginbaybast, ma-recover ang cellphone, way pananay ginaplastar, pero ginabukad na da mismo sang operatiba kung sino ang ka-text, ka-transaksyon, sang subject person. May follow-up operation dayon ang mga operatives, drug enforcement unit, so on and so forth, nga magalid sa another buy-bust operation.
granting for the sake of discussion, pwede makasuhan ang mga operatiba kay ginbukad nila ang cellphone sang subject person, recoveries, kabahin sang ebidensya without the cyber warrant. Kag ang kaso sa ila ara karon sa anti-cybercrime law nga hindi pwede bukaron without sang consent. Tikasuhan ta ni gali ang mga operatiba ni sa mga drug enforcement sa mga drug enforcer naton, mga provincial drug enforcement unit, regional drug enforcement unit, pwede gali di sila makasuhan Hindi ba? Kag wala naman nila ginadala pa sa Rako, kag ipakuti to sa taga Rako kung sinong mga ka-text, sino ang katransaksyon sang subject person. Nga subject nila sa bypass. Pareho man lang nga krimen ang ginhimo. Tinga wala niya mahimo sadto pahaw. Granting for the sake of discussion, abi, gusto sang drug enforcement unit sang kapulisan nga makadakop sang dako sining isda. Ara gali to sa cellphone sang subject person nga ginbaybas nila una. Mahulat pa sila ya sa cyber warrant nga panugutan sila nga bukaron kag magalid eventually sa pagdakop sang isa sa pinakadako nga durugista abi. It doesn't make sense. Kag para sa kon ya why na ni pulos ang cyber warrant, ano pa tong kwaon mo sa cellphone? Oh? Nga mausik ka pa to laway, mausik ka pa to chimpo. Kag ang sitwasyon subong Bombo Chare, balan mo kung diin ang unfair? Diin Bombo Chap. Ara sa pamilya sang biktima. Ara sa pamilya sang biktima. Kay kon ang duha sini ka mga law enforcement agency sang aton sini nga gobyerno nagabuligay ini sila, mapadasig ning pagsulbar sang kaso. Sa liwat una bes, may lone survivor, may direct witness, nga sarang nga maka patpat sang kung ano ang natabo before, during, and after sang pagpatay sa tatlo. Oh? Ugaling, kay ti, way kita kabalo, do ka pinot gid sang sitwasyon subong hilabi pa sa impormasyon nga kung siningin na baton direktamente mismo sa katapo within the circle, within the 33 plus member of the Special Investigation Task Group, may nakamuno sa kon sining niya kunyatag namon ang affidavit ni Gibron kagang iban pa nga mga results sang scientific, forensic investigation sang SITG, mapusa sila kuno sa isa katawo ano plastada man? Sino ning isa katawo nga makapusa sa ila kung mag-provide sila sang affidavit kag iban nga mga forensic and scientific investigation results? Who is that one person nga makapusa sa SITG? Is that you, Police Brigadier General Leo Francisco, sir? Is it Police Colonel Adrian Acollador? Is it Police Colonel Martin Defensor? Sino pa yung mga opisyal sa task group pa ni Busper?
Sino ang makapusa sa SITG kung mag-provide sang affidavit kag sang iban pa nga mga pieces of evidence sa NBI? Sinong mapusa kay sino? Mumutsa? Amo ina no ang padayon ang aton nga pagsunod sa kaso nga ini Bombo Champ, padayon man ang aton nga pagkomunikar sa spokesperson sang Special Investigation Task Group Palibosper, kaga open man ang linya ni Police Colonel Adrian Acolyador kag ni Regional Director Brigadier General Leo Francisco mismo at tuhoy diri sa pagsolbar sa sini nga kaso Bombo Champ. Magkutabi si RD Francisco, si Police Brigadier General Leo Francisco kung kilala niyang tao nga mapusa sa SITG pananglitan nga mag-provide sang affidavit, sang mga results, sang kung ano pa yun ang mga natipon ng ebidensya. Idugang ko na lang Bombotsa antes ko mag-extra, ari importante ni. Sa aton sini nga mga kabombo, daw last year lang, dumduman nyo to ang ate sa Buena Vista, Guimaras, nga nagpangayam sila, tapos ang ido, may nakakutkot ang ido sang bayo. Dumduman mo to Bombo Mel? Tapos natukiban nga sa kilid malanggali sang bayo nga kinali sang ido didto ginlubong ang ginpatay nga babayi sang iya mismo nga nubyo. Amo to tani importante ang bayo sang biktima. Tinga agin pang sunog. Sino nagmando nga sunogon? Hindi bla? Kabahin tani ito sa ebidensya mo. Mahusisa pa to tani. Tikon nalabot ato sang sadto 19 ka utok nga nagabugos sa Special Investigation Task Group. Tani ang bayo to na preserve. Hindi bla, galing kiti, hindi na guro kataklan utok nila mo, bisan, sampaw-sampawon mo pang GCCB, lang-alangin guro. Ukon malapot man sang utok nila, galing kay ginapilpilan sang 7 ka milyon nga rason. Okay, gi-remind ko lang itong mga listeners, ta. Sige, thank you again. Ini si Bombo Chari Garcia Sumagpao para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radyo. Bombo. Salamat gid na Bombo Chari Sumagpao. Lapaw nakikita sa latin sa aton sini nga pagpangalagad karon sa aton sini nga Christmas countdown. 75 días na lang kag Pasko na. Standby na kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sang manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog,
Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa siyudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang siyudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasambit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasambit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig.
Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung nagacramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online o kung pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabully nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalangin ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon. Sa itanan mga kabombo, ang ato nga oras, 17 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. This is Tita Regine. Welcome sa Tuesday edition sa Sininga Palatuntunan. Kahapon lamang the 11th of October 2022. Kumusta ka mo dira? Kumusta na ang inyong mga sitwasyon? Medyo nag-init ang ato nga panahon kay ina, no? Kapaang. I don't know if until now, basta diri sa syudad sa Iloilo, kaina mga noontime or sang aga, kainit-init gid katama. Sige lang, Padayon kita mga kabombo sa pagdulong sa inyo sa aton nga mga kasaysayan nga aton nga nabaton diri, and salamat sa liwat sa aton nga mga letter senders. Kagamo man dira, I am also inviting you kung mayroon ka mga istorya ang inyong mga inagihan nga hindi nyo gid makalipatan nga napuy-an sa pwede man no comedy
Pwede gid, no? Para nga makaharakak man kita. Or if it's about your love story or about your life, pwede gid. I-email lang na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat and ipadala lang. Care of sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Let's all get settled. Ari ng aton nga ambahanon para sa inyo. From the Bombo Music Festival, from Kimberly De Leon, no batteries required. Welcome, everyone. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign, fragile without warranty, caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break, there's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no
required. No batteries required. Kaya hindi siya man-made, it's God-made. Wala siyang spare, it's so real. Para sa inyo mga kabombo, and pila na gid man bala kaadlaw bago ang Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Lapit na lang ang Pasko, 75 dias na lang, Pasko na. And today, ari kita sa aton nga mga kasaysayan, mga kabombo, who knows one of these days, no? Mga Christmas stories na ang aton nga mabaton, kag ma-share diri sa inyo. Anyway, this afternoon, may ara naman nga iluyag nga i-share sa aton diri si Toto Subang sa probinsya ng Iloilo with matching pictures nga iya nga ginapid diri sa aton. So thank you very much agad ang iya letter na gasiling diri. Dearest Tita Regine. Good afternoon, Tita Regine, and most especially sa mga KLP lovers. It's me again, Toto Subang sa probinsya ng Iloilo. Attendance? Check. Tita Reg, ari naman ako para i-share ang letter ko sa mga program. Excited man bala ayhan ang mga listeners ng KLP sa letter ko? So, plastar na kag magpamati. I guess so. Ako excited. October 5, we celebrated the World Teachers Day, and this year, tita, month of August 22nd, ika-10th year anniversary ko sa ako nga profession. Bali, nag-in ako sa public school year 2012. For the past 10 years, gapanumbalik man sa akon ang masadya kag masubo nga mga memories ko bilang isa ka manunudlo. This event, tita, happened last July 27, 2016. Buhawi, hindi ka pa magpati? Isa sadto ka maulanon nga hapon, samtang vacant ko, kag gapangalasi ang iban. Gulpi lang, nagdamol ang uran. Katarom sa mga kilat, tita, kag katunog sang panaguob. Naguntat ang klase, kay kagahod sang palibot. Nagsyagit ang mga kabataan, kay nakulbaan sang kilat kag daguob. Pagbati ko, nagsaylo ako sa classroom ni Ma'am Barbie. Nakita ko ang mga kabataan nga puno sang kahadlok ang ila nga mga nawong, kagapanabon sang ila talinga. Siling ko, class, doko kamo sa dalom siya, kag mga muyo. Wala may matindog. Si ma'am nila nagkupo sa iban nga mga estudyante nga nagahibi sa kahadlok. Dugay-dugay, nag-abot si Ma'am R, kagin-isip ang iya kabataan. Didto nabalaan nga may kulang isa nga estudyante. Siling ni Ma'am R, kulang isa, diin si L. Dali-dali namon gintamwa sa sagwa classroom, ato siya yagali tita sa babaw stage. Gapong ko sa baluster, samtang nga gabarak lang ang kilat, kagalanog ang bugos nga palibot. Ginsinggita namon siya, nga L, abi sulod ron sa classroom, kay basi maigo ikaw kilat digyan. Baw, ang bata, naglakat-lakat pa siya sa sulod covered sim, kag nagdiretso sa classroom gid nila. Nga daw, nanamian pa siya, nga magdayan-dayan. Purata na nahadlok sang kakatabo sa palibot. Siling sang advisor na nga si Ma'am R, mayad man to nga ato siya sa sulod classroom, kay safe to siya. Siling ni Ma'am R, diri lang ko anay, Toto Subang, kay gulpi lang nagmadlos ang mabaskog nga hangin. Ang mga puwertahan naglinagabong, kay tungod sa hangin. Gintamwa namon sa bintana ni Ma'am R kag ni Ma'am Barbie ang sitwasyon sa sagwa. Waay kami may nakita, tita. Puti lang ang makita namon. Mabaskog ang hangin,
Ang tubig gasunod sa hangin. Gapuron-puron ini. Total zero visibility gidya tita. Ang mga puno sang mahogany sa unahan dumabari. Amo na lang ang pagkakulba namon nga tatlo, samtang gapangadi sa sulod sang classroom. Siling ko, Lord, hindi man kami pagpatampi ay, tama ron ra. Pauntata ang mabasko nga hangin, kilat, kag ang pagpanaguob, maluoy ikaw sa mga kabataan. Ang mga bata, gadok-dok kay ma'am nila, especially ang mga babae, kagapangamuyo, iban gakudog sa kakulba, pero ang iban niya nga maisog, ga-smile-smile pa. Siling ko, pangamuyo lang kamo. Pungko, wara sang may magtindog, ha? Samtang gapangamuyo kami, may nagpangatok sa puwertahan. Nagbukas ini, kag nagtamwa si Ma'am V. Siling niya, kumusta ka mo diri, toto subang? Siling ko, safe man kami diri. Ang kabataan na pang safety manamon. Siling ni Ma'am V, amon toya, nagbaha na ang classroom, kay grabe ang uran. Siling ko kay Ma'am V, Ma'am, baliki ang kabataan mo. Kay kung maghuraw, papaulio na lang naton ini sila. Abtik man ang pagbalik ni Ma'am V sa iyang mga kabataan. Siling ni Ma'am Barbie, buhawi ni guro, totoo subang, tama kabaskog. Balan mo tita, si Ma'am Barbie, naging teacher ko ni siya sadto sang high school ako. Kag subong, upod na kami sa ginaobrahan namon. Siya ini ang nanay-nanay namon. So nagdugay sang halos tunga sa oras, nga amusad to ang sitwasyon. Makakululbaan, kay first time namon na to nga ma-experience, Tita Reg. So nagtirha na, nag-amat-amat kami gwa sa mga kabataan, kag iban pa nga mga maestra. Amo na lang ang amon kakibot, kay nagtampad sa amon, ang mga nabali nga sanga sa mga puno sa sagwa classrooms, mga dahon, galinapta, biskan diin lang. Ang iban nga portion sang atop nga sin, nagkalakakas. Samtang galantaw sila sa palibot, nakatangra ako sa langit, tita. Masanaaw na ini. Ang langit, tita, asul ini, kag naadornohan sang balangaw. Siling ko, Lord, salamat gid, kay ginprotektahan mo kami. Mahal nga Birhen, madamo man nga salamat, kay ginkunupan mo sa malaba mo nga kapa ang amon eskwelahan nga wala may nasamad nga mga kabataan. Naguntat lang ako katangra sa langit sang may nagkuhit sa likod ko. Sang akon ginbalikid, ang estudyante ko gali nga babae, kaupod niya ang iya utod. Siling ko, ay, ano ato ni? Nagtulukay kami sa amon nga mga mata. Siling niya, Sir, salamat gid sa inyo ni ma'am kag ina ha. Mapauli na kami. Kag nagyuhom sila nga duha. Siling ko, sige, halong kamo. Kag nagbalos man sang yuhom. Amo na lang man ang akon kalipay, do nagtambok man ang akon korason sang pagsambit niya sa akon sa mga tinaga, nga Sir, salamat gid sa inyo ni ma'am kag ina ha. Ang iya pagpasalamat daw hindi matumbasan sang kwarta, ukon material nga bagay. Ulihi ko na lang nadumduman nga siya gali ito ang estudyante nga gatulo ang luha samtang gawaswas ang buhawi kagapangamuyo. That day, tita, hindi ko gid malipatan na to kay first time ko nga gin-interview sa Bombo Radio, Iloilo. Bombo News exclusive pa to. After na balasang drama kun hapon, ginsaysay ko nga damo ang apektuhan sang buhawi. Ang tigo lang kag dako nga puno sang pine tree sa elementary natumba. Ang mga ready-made nipa huts nga ginabaligya sa kilidalan nagkaharapay. Pati ang kamalig ni Tito sa uma ginhakwat sang buhawi kag ginlampos sa bag-o sabog nga talamnan. Ang nipa namon nga atop sa kamalig sa takas nagkalakakas man. Ang akon nga mga pictures nga nakuha gin-post sa FB page sang Bombo Radio.
Kadamo pa kung tani ang akon i-share sa inyo. Pero sa next week naman Diri ko na lang pagkatapuson ang akon malawig nga sulat, Tita Reg, kag kabay pa. Nakahatag maninis ang inspirasyon sa imo maukod nga mga tagpalamati. P.S. Sa liwat ang akon pagpanamyaw sa akon mga nangin maestro kag maestra. Belated Happy World Teachers Day sa Tigbawan Elementary School Batch 2001, Tigbawan National High School, Baroque National High School Batch 2005, sa West Visayas State University Batch 2009, kag sa Guimaras State University Batch 2020. Sa liwat, ini si Toto Subang sang probinsya sang Iloilo. Toto Subang, thank you again for another letter nga gin-share mo diri sa amon. Yes, I could clearly remember, no? Ang amo to nga tion. Actually, ato yang nga time daw nag-travel kami, no? Kag kakulbaan gid man do na as in daw gahawat-hawat ang imong mga pagginhawang ginakulbaan ikaw basi bala, no? Kung ang kilat bala mahapit na sa inyo. But ang inyo gali grabe gito ang iya nga panglaslas, and it's good nga intact ang mga estudyante, intact ang mga teachers, wala sang may nasamaran sa inyo. Pero ang mga tanom, ang mga siguro mga daan-daan, mga tigulang na nga mga kahoy nagkaratumba. Recently lang niyo, may mga nakita ako nga mga posts dira sa Gimbal. Do may ara naman nga nakitaan sa sky, no? Puron-puron nga hangin daw, buhawi man ato, no, nga ginapatihan, but not as strong as ang inyong naagyan dira sa inyong nga eskwelahan sang amuto nga mga tinuig kag kakululbaan gid man. No di ka kaintindi, no di ka kabalo, gusto ko nga maguntat anay, magpanago anay sa lakyan, pero ang akon nga husband gusto niya nga ti makalabot na dayon sa balay, no, para nga ti ma-secure kami tanan-tanan. Well, anyway, thank you so much, Gid. And yes, belated Happy Teacher's Day sa imo, Sir Toto Subang, teacher ini si Toto Subang, kag sa mga kaupdanan mo mandira. Keep on inspiring all your students. Thank you again for sharing. 36 minutos na makaligad ang 2:00 sa hapon. We still have more stories para sa inyo. Magapanubalik ang KLP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso, apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas. Ini amo ang liso sang abukado nga suno sa National University of Singapore. Nakit-an nga mayara sang 70% sang antioxidant content. Ang incredible fiber content nga may upod nga natural oils, vitamins kag minerals ang makabulig sa pag-improve sang digestion, naga-reduce ang inflammation kag naangot man sa paglikaw sa development sang cancer cells. Ang liso mahimo mo nga kihadon kag tuktukon kag isimpon sa imong nga pagkaon o kun ilimnon. Suno kay Dr. Tom Wu, isa ka physician nga ginpasidunggan sa American Cancer Society kag United Nations, nakumpirma niya nga ang liso sa abukado nagatanyag sang most intense amounts sang soluble fiber.
Ang soluble fiber nagabulig sa pagkakas ng cholesterol sa cardiovascular system, gani makabulig ini sa paglikaw sa heart disease, heart failure kag stroke. Ang intense bursts sang antioxidants sa avocado nagabulig sa pagpanubo sang oxidative stress nga tugas ang harmful UV rays sang adlaw kagamuman sa pollution kag chemicals. Makabulig ini sa pag-reduce ang visible signs ng aging kag naga-rejuvenate ang tone kag condition sang skin tissue gani mas young looking ang imo nga panit. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman kapopular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa KLP 40 minutos makalibgad ang 2:00 sa hapon. Moving on sa ating next story, may i-share man diri si Jesus sa Sun City proper. Dear Tita Regine. Hello and good day to you, Tita Reg, and to all your Suki sa KLP lovers. May the good Lord bless you and keep you safe in His holy presence. Tita Reg, nadumduman ko naman ang mga experiences ko sa grade 1 ako. Tita, tungod kadamo sa amon nga mag-ulutod, gin-adapt ako sang lolo ko. Sang grade 1 ako, ginapa-eskwela ako sang lolo ko. Kung maglakat ako sa school, ara na siya sa isa ka hasyenda sang Kachila. Ginahatagan niya ko na asang balon, kag pagusto ako tita, kay maalwan man siya. Pag-abot ko na sa amon gidyabalay, nagahapit ako sa akong sister, kay classmate tanay kami nga duha, may elder sister. Ti siya ya, ginkuha man, sang utod ko nga lalaki, kag lapitay lang sila balay, sang parents namon. Ti kun maghapit ako sa sister ko, kay gabantay siya tiyangge, tira man ko nagapungko. Gahingot tong anay kami, no? Gahingot anay kami nga duha. Tapos ginakao namon ang tinapay sa tiyangge. Ti, wala siya benta eh. Sang ulihin na, na-notice ang brother namon nga wala benta. Paglakat namon pakadto sa school, may dala pagid kami nga tinapay. Tapos tita, gapungko kami na sa higadalan. Wala kami ga-eskwela. Ginahulat lang namon ang pagpauli sa mga eskwela kag magpauli man. Tungod wala man gapamangkot lolo ko, kag wala yaman ako ginatudluan magbasa. Tita, sadya, kung kisa nagasulod man kami nga duha sang sister ko. Ginapabasa kami ni ma'am sang libro na bala nga si Pepe at Pilar, ang Gumamela kag si Sampagita. Kung makita ko gani ang picture sang paha, ginapalagpatan ko lang tita. Gahambal na ko ay paka gali. Ha ha ha. Pero lain pa, grabe no, ang ginatudlo ni ma'am nga basahon. Lain. Tihambal ni ma'am, kapalagpat ka lang Jesusa. Ti wala siya kabalo, ginamemorize ko na tita. Ang ginabantayan ko na iya tita,
ang rasyon na bala nga daw oatmeal na nga ginaluto kag may gatas na nga powder, ginabutang namon sa papel kag suyupon ang gatas. Ay sadya gid tita. Wala gid ko yaga na mag-eskwela. Sang grade 2 kami, baw uso gito ang alap-up. Ginabulong kami na ni ma'am sang up-up solution or salicylic acid. Tiyang buta? Kung na mo ng spelling ya tita. Oo, do correct man ah. Kung may mga activities, wala man ako ga-entra. Tamad gid ko tita. Tapos na tingala ko nga, nakapasar man ko. Until nga nag-grade 3 ako tita. Nagpauli na ko sa balay. Amo to bala tita, nga sang first letter ko gid sa imo, nga mismo ang father ko na ang nakanotice nga wala ko kakadto sa school. Nga ginhanot ako nga daw halos dila ko lang ang wala pilas. Dito nag-open ang memory ko nga naga-try gid ako nga makabalo magbasa. Bisan malain tiyempo, ga-eskwela gid ko. Wala na ako ga-absent. Hasta sa problem solving na sa math, tita, sagad na ko. Until na grade 4 ako, nga nangin salutatorian ako, hasta na grade 6. Dapat may mamotivate gid, kag may strong determination, agud maangkon mo ang higher grades. Sa grade 5 ako na ang napasulat sang teacher ko sa blackboard. Daw nga nagaugtas man ang mga classmates ko, hindi sila makaintindi sang penmanship ko. Pero kag ginasugo ako ni ma'am, kag naging obedient lang ko. Tita, ang parte sang pagkuha namon sang tinapay sa Tiangge, naguntat na kani. Kay balaan namon, sala. Kag nagmatutom na kami sang sister ko sa pagtuon. Kag nakagraduate man ako sa college, siya vocational sa Miraflor siya nag-graduate. Ang among ginahimo tita, nga wala nagasulod sa klase, napanubli man sang amon mga hinablos. Agyan na namon sila tita sa dalan, gataksi. Tapos pauli man na sila, pagpalauli man sang estudyante. Ginasugid namon sila sa ila ginikanan para mauntat na ila ginahimo. Hasta na lang diri, tita Kabay, makahatag inisang moral lesson sa mga matamad magtuon, nga mag-ukod sa pagtuon para ma-achieve mo ang goal mo sa kabuhi nga mangin successful someday. My advice to the students, pay attention to your teacher and learn all you can. Proverbs 12:1 or 12 chapter 1 or chapter 12 verse 1. Anyone who loves knowledge wants to be told when he is wrong. Well, till here only tita. May God protect you always from all dangers and give you good health. God bless. Good luck. Respectfully yours, Jesusa. Jesusa, thank you again sa imo nga story. Hindi mo gid makalipatan ha. Ang natabo sa imo sang una nga from being somebody nga pupil nga tamad magsulod sa klase, tanan man kita siguro no nagaagi sang amo sina. Maybe because though hindi ta enjoy or hindi kita comfortable, pero once magmuklat na ang aton nga mga matabaw, hindi kita luyag nga mag-absent sa school, aga pa kita nagkakadto sa school. Well, sa imo nga bahin, ang pahagid gali ni Papa mo, no? Amo ang nagpatarong sa imo. Well, anyway, salamat gid sa imo gin-share diri sa aton. And now, I would like to proceed sa aton nga next story. Ginapasalamatan ko ang aton nga letter sender for sharing with us some pictures kaapid sang iyang istorya. From Moses at Alwathba. Moses Alwathba sang 3rd District. Amo nang iya nga code name. And ang sulat, nagasiling diri, Dear Tita Regine. Good afternoon sa inyo tanan. Good afternoon, Tita Regine.
Ako may kasaysayan man sa kahapon lamang nga gusto ko ipasakop sa kanginan. Just call me Moses Alwatba sang 3rd District. 8 kami ka mag-utod, ikatatlo ako. Ang agot na patay sa masakit nga heart failure, 7 kami nabilin. Ang amon pangabuhi sang una, tama kapigado. Nagahimakas ang akong ginikanan, makakaon sa 3 ka beses isa ka adlaw. Hindi kami maalam nga tao. Wala kami ginbuligan sang utod ni tatay sa pakaisa namon. Medyo maalam sanda, ginbuligan eskwela. Sa ulihi nga inadlaw, wala sandahang balon sa amon or basulon sa amon. Pagpatay ni Lola sa side ni tatay, nagpangayo sang pasensya ang utod ni tatay nga laon. Ginako na tanan nga sala. Bisan ano pa chismis ang iban, wala kapati. Basi urihi, basi madugang init sang hinablos na, nagahatag bisan gamay nga grasya, why kami nagapangayo. Kung kaisa nag-away kami ni tatay, do mamas boy, wala ko ginpunggan, ginprangka ko gid. Lantawa, ikaw magulang, wala ka nagabato sa utod mo. Kapila ginatunto, do traidor nga batasan sang utod. Bisan si Lola, dawala sang respeto. Maayo pa iban ka bata na ginatawag, ikaw wala. Dawala paki alam. Daw hindi ikaw tunay nga bata. Bisan mabatian nanda ka utod ni tatay kag hinablos. Intsakto gid man. Si tatay hindi gusto maginaway. Naghambal ka nakon. Maghimakas ka mo. Bisan ano kahambal sang iban nga bata. Ni mango. Bisan ano kahambal nila no nga bata ni mango. Palapos sa pihak nga talinga. Ipakita nagsala sanda. Tama kabudlay sang situation. Ako wala nagdako sa poder sa mga parents ko. Sa iban ako nga tawo nagdako. Kaduwa ako gin anesthesia. Una sa ulo, sang bata pa ako, naigo sang bara sa ulo. Gintahi sa sentro, sang barangay sa amon lugar. Ikaduha, sang April 2008, ruptured appendix, diri sa Iloilo. Sang high school, nagrebelde ako sa akong pag-eskwela. Gamayan lang mabagsak akong nga grade. Naawa ang teacher ko, kabit-kabit sa grade. Tiginaas ko kaugalingon ko, bakit ganitong nangyari? Siguro may dahilan. Nag-eskwela ako sa TESDA, Housekeeping NC2, nag-training. After graduation, nangita ko obra. Nag-apply para pa-abroad. Nakalakat sang March 11, 2011 until November 27, 2018. Nagkasakit sang vertigo, acid reflux, stress, sobra pa sa cancer ang masakit. Nag-decide ako magpauli sa 3rd District of Iloilo. Damo man experiences ko sa abroad. Nagapaligo sang sandstorm, tapos budlay katama magbiyahe kong aga. Hindi mo makita ang palibot. Hatag sang signal light ang camera sa main road, sobrang kapal sang fog. Hinay-hinay, baka maaksidente sa dalan. Damo man ako na-receive nga complaint sa iban nga department. Hindi na maintain sang maayo ang villa. Sa huli, nakita nila ang ebidensya. Wala ako sa villa, kung diin ako gina-assign sang office. Assistant manager ko nakasabat sang problema. Experience ko man sang pag-travel sa Kazakhstan, ginasakyan namon nga eroplano, hindi makalanding sa Almaty Airport, Kazakhstan. 3 ka beses naglibot, hindi ka take off ang eroplano. Sobrang kapal sang fog, nagatayog. Nagbalik kami sa Abu Dhabi. Every year, nakareceive ako sang double salary, pero wala naghatag sang certificate. Hard-working staff of the year ang office. Ginprangka ako sa mga babae, nga gwapo talaga ako. Sayang pagkatao, may pusong mamon. Galit sila sa akin. Subong diri ako sa Iloilo, nagahulat sang milagro.
Kabay nga hatagan ako sa maayong alawas nga kabalik sa abroad liwat. Ginbuligan ako sa supervisor ko, kag upod ko ma-process ang papeles, padalhan sang visa kag tickets. Sang una, ginakontra nanda ako, subong palangga nanda ako. Nakibot ako, nag-message sanda, palihog hatag sang detalye. Ano address ko, cellphone number ko, katapusan, naghatag sang kwarta. Ibakal ko kung ano gusto ko. Damo manahidlaw sa akon. Lubos na gumagalang Moses Alwatba sang 3rd District. Well, Moses, thank you sa letter and thank you sa mga pictures nga imo gin-apid. Well, why not, no? Kadamo sa mga opportunities sa subong abroad, kag kadamo even ang aton nga mga seafarers, no? According sa ilan, daw halos normal na gidang tanan, kag kadamo na sang mga nagbalalik, even ang mga cruise ships, no? Continue naman sa ilang pagbiyahe. So, try your luck. Who knows? Basi ko matigayon gid man, no? Kag malabot mo gid ang imong dream nga makabalik ikaw dito sa abroad. And if ever, well, ang una gid nga pasalamatan ng aton nga Dios. And if you're there, back sa abroad, take care of yourself and take care of your health. All right? And save, diba, sa imong sweldo dito. And let's hope this time nga mangin mas manami ang inyong relationships, ang inyong mga kaupdanan, kag ma-improve gid ang inyong mga relasyon bilang mga co-workers mo sila. So good luck. Madamo gid nga salamat sa imo Moses Alwatba sang 3rd District. Oras naton 5 minutos bago magabot ang taktang alas 3 sa hapon, magabalikan kay LP pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahimalo. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert. Wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan lang masakit nga lawas kun magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang Sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa kaywatan sa Plazuela di Iloilo sa sininga semana tubtub sa Oktubre 15.
Ang Oktubre 14, adlaw sang sweldo kaginaagdang tanan nga mangin kabahin sa 2 ka oras nga pop extravaganza kaupod ang The Rains Band. Sa Thank God It's Payday, mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa Sabado, magabalik ang The Technocrats Band para sa 2 ka oras nga musical entertainment nga magasugod alas 6 sa gabi. Sa Oktubre 15, tuig 2022 nga pagpasundayag sang concert at The Plaza. Sa amo kahiwatan, napulo ka mga espesyal nga Plazuela mugs ang igapanghatag sa mga suki sang Plazuela di Iloilo. Sa Oktubre 16, Domingo nga adlaw, maligwa nga bukas ang ganaan sang Plazuela di Iloilo sa mga luyag magtambong sa regular nga Domingo nga misa alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, aton ipangamuyo sa Ginoo nga ang tanan nga mga pagtilaw nga aton ginapangatubang sa karon ang magaduso sa aton para pabakuron pagid kita kag pabaskugon ang aton nga pagtuo sa mahal nga Dios. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. And for your stories, again, mga kabombo, pwede gid nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala ninyo care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, reminder para sa tanan sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Amat-amat na pagpanghanda, 75 days to go na lang kay Christmas na. Maraming salamat sa inyo mga kabombo, sa inyo pagupod sa akon this afternoon. Siyempre, boss, padayon nato na pag-enjoy sa mga matahom nga mga istorya diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine, balikay kita buwas. Maraming salamat. Good afternoon and God bless.